Isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Kunsays. Upgrade your immunity. Do it with Kunsays. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:44. Maayong gabi, kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo ni kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika sang Provincial Disaster Management and Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Maayong gabi, Aksyon Pride, no? Kag sa aton mga listeners. Ari lakas ang ato nga chimpo sining nga gabi Martes kita karon Mayo 19 tuig 2020. Nakalampuwas na si Bagyong Ambo, nagbulos na maniining mapaang hangin sa baybayon sang Pasipiko, ginatawag naton nga easterlies, nagaapekto karon sa diri sa aton sa Kabisayan kag subong man sa Mindanao. While ang Metro Manila kag sa iban man nga bahin sa aton pungsod Pilipinas may pagungguom ang kahawaan hasta nga magalumon ang kalangitan nga may dala ini na liquid nga mga pagulan, dugay ini ni easterlies kag localized sa thunderstorms. Kag may ara nga mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin alin sa nabagatnan padulong sa nabagatnan nakatungdan kon south to southwest, naga-apekto dito sa naminan sang Luzon. Kag may magahalin man sa nabagatnan na silangan pakadto sa nabagatnan kon southwest to south, naga-impluwensya sa iban nga bahin sang Luzon nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag may ara man nga mahinay hasta man sa kasarangan nga huyop sang hangin, halin ini sa nasidlangan pakadto sa nabagatnan nasidlangan ukon east to southwest, babatyagan naton sa kabugusan diri sa Kabisayan kag Mindanao nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya, Padayon,
nga may pag-uunggo mga aton kalangitan as nga magalumo ng aton kahawaan nga may idulot man inaligwin nga mga pagulan aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod aton mabatyagan man ang mahinay hasta sa may kasarangan nga pagdupoy-dupoy sang hangin maghalin sa nasidlangan pakadto sa nabagat na nasidlangan o kung east to southeast ang mag-impluensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Nagapabili lang sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 9:52 karon sa gabi ang aton tao 1.1 metro. Ang kadalamon ang unas magabalo sa alas 3:41 karon sa kagahon sa takos nga 0.3 metro ang kanabawon kag alas 5:59 siningapon nagtunod siya ring adlaw magabutlak ni siya sa alas 5:22 buwas sa aga. Ari kita subong sa 26 degrees Celsius o kon sentigrado o kunara sa 78.8 degrees Fahrenheit. So mo ni kabugusan sa aton lakan tiempos ni gabi aksyon Brian. Aha, sige. Salamat gid Sir Welcome. Gan. Good evening. Nasa balita, nasa aksyon. Okay, matulotaway kag mapaang-paang gid man palibot ta sa nga hapon kadamo sa nagpamahulay. Parte nga kwan sang init diri sa syudad sa Bacolod. I don't know dira sa inyo nga lugar sa gwa sang Bacolod. Kumusta kamo daya? Sige, sining nga gabi plus tarang inyo sining nga hiligdaan tikon sa umak kaniya. Amo ni oras nagadupoy-dupoy na ning mabugnaw nga hangin. Pero kung ari kaya sa mga kasyudaran, sigurado gid kita nga mapaang-paang nga hangin ang mahaklo mo. Di man ta mamag-okon nga ang kwan paglantaw mo sang imo sining bill sang imo nga Sineco, Noneco, Noseco, taas ka tamang balayran mo. Ti grabing gamit mo sang electric fan or aircon mo dira. Amo na nga kibot ka lang halin sa 1,000, for example, himo 1,500. Action firing line. Las 6:49, Action Radio, Follow-up in Standard Time. Subo nga adlaw mga kaksyon, yari na kita sa Martes, Mayo 19, 2020. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sa 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Nasa balita, nasa aksyon. Bukas naman ang aton sa nga Facebook page pagiya sa aksyon radiobacolod.com.ph. Sa web naton, pwede man kamo to kabasa kag maka-monitor pa. Nasa balita, nasa aksyon. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, ang aton siri numero 0938-225-5017. Kaya sa mga viewers naton, ni kadto lang kamo dira sa aton siri nga comment section. Kag iputang ang inyong siri nga mga mensahe, opinion, suggestions, kag iban pa sa aton siri nga pagpangalagan. In advance na nga pangayon na kita sang patawad sa inyo kundi kung mabasang iban karon. Action Brian Borden. Action firing line. Onboard na, top las nuwaving tak na siri nga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Ano ba lang dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iya nga gabi? Dito sa Isabela, iya 82 iya ka mga minor de edad ang pinangsikop kaina sa mga kapulisan aga pa sang banwa. Timagabal kita minor kwani naganubo edad sa 18, ang iban mga bolo 20 na gidman. Nagdulod jogging sila iyang bawal ini ang pagwa ang jogging way ginabawal kun ara ka sa husto nga edad. Tikay may ara kita sa Interagency National Task Force sa National mga kaksyon nga kung nag-edad ikaw sang 20 panaog kaya nag-edad ikaw sang 60 pasaka naman bawal anay magwa. O kung di man importante gid kag wala kada sang mga ginauyatan gid nga mga dokumento. So ang ining 82 nga taga Isabela anang kaladakpan, nag-jogging, gini sila gindala anay sa police station, ginpaidalam sa counseling mga kaksyon, kagin papauli, ginpasugat, gin sa ila sinima ginikanan. Action firing line. Na naman nga sitwasyon man, kay sila tinakalubag sa curfew for minors, and aside from that, natalupangdan, way man nag-obserbar man sa social and physical distancing mga kaksyon, ining mga minor di edad.
Kadami man kanay sa intensyon nila kiti mapabalhas kung tani para sa ila sinikayang lawas. But sa mo nga panahon nga may mga restrictions kita, may mga regulasyon kita, mangin aware kita everyday. Sa iban nga balita, check natin nagkaroon ng isa ka bangkay nga nasapuan dito sa siyudad sang Sagay. Do ginalangawan na ni pasensya sa nagapaniyapon. We don't know kung anong pinakarason gisini karana. Tarungon tani nga balita kung kompletohon ta rather. Sa aton sa pagpangalagad. Diriya sa siyudad sa Bacolod, nasunara naton porting traffic, no? Diri sa downtown area, bisan pa nga diri sa Dalan Lacson, sa area man sang Burgos Circumferential Road, nagabinansuli lang ang aton sini nga mga salakyan. Pero nasunaran ko again, ang aton sini makitaan nga madamo nga salakyan, hindi iya kay pampubliko, kundi tuman kadamo nga pribado nga mga salakyan. Ati okay malana kiti ara ta gani sa GCQ gani ginpasugtan na kita nga magginawa, pero ti again naga-remind kita nga kung wala man lang sa importante, kag hindi man ang importante kag wala kag dapat sang kadtuan importante, magpahimuyong lang kamo danay sa puloyan nyo. Hatagan ta tsansa nga makagwa ang mga utod naton nga matpadulong sa trabaho, magpamalaklon kag inabalang importante gid katama kun way man lang pahimuyong sa puloyan. Action firing line. Bisan sa mga mall subong way kamo lagawon gid nga maayo kay may mga like for example abi sa dako nga mall di sa may reclamation area, bukas man sila matodlas sa 11 tabla 7 sang gabi. Pero kung magsulod ka to, way gid tao masyado tuman ka jutay, kag ang ginasudlan sa mga tao to, mga importante nga mga balaklon, like mga drugstore, pagkaon, ang mga balaklan, ang mga cellphone na ho, pila lang kabilog, nagalantaw-lantaw to. Kag may pila lang ka porsyon nga bukas, halos tanan medyo sarado magyapon. So useless, ang inyo sini paggwa-gwa dira, magpahimuyong sa puloyan para makabulig sa pagpugong lapta sining coronavirus, mga kaksyon. Action firing line. Sa iban nga balita, lokal, diriya sa syudad sa Bacolod, check tayo karon with action na Dale Salazar, ining balita gikan iya sa Bacolod City Hall, no? Subong iyang adlaw, ang LTFRB Regional Director ng Jesus Minia, nagpasiguro kay Councilor Ramos nga wala sang dakpanay, samtang nagaproseso pa ang mga operators ng ilang sining special permit. Action firing line. May mga special permit nga kwao, no? Samtang mga motel kag mga nagatanyag sang short time, ginadilian pa sa pag-operar sa tion sang GCQ. Suno kay Vice Mayor Familiaran. Basta may bukas-bukas da, anong mga short time this Bacolod eh? Ti bawal gid anay. Panirado lang kamo anay ha. Kiti ginadilian ganing physical distancing bisan mag-asawa di pwede kang kasanay sa motor. Tapos ang ibanda. Basta magsinulod-sulod ka maghimo ka milagro. Action firing line. Ay porteng istorya. Lasay 55 sa iban nga balita sa probinsya. Iyati aring balita sa probinsya ho. Ang Kapitolyo sa Negros Occidental may pangabay sa uwa angot sa repatriation sa mga returning Negrense kag OFWs, mga kaksyon. Nga ang uwa, medyo kulang-kulang gyapon ng information nila. Medyo may kakulangan gyapon trabaho nila ni. Samtang probinsya may nabilin pa nga 900 o 900 ka na donate iyang rapid test, mga kaksyon. Diri sa ton, tinamayo man na ini amat-amat nga ginagamit. Kagiban karon nga balita, may-ari naman ay padangat sang reklamo diri parti sa SAP sa isa ka barangay diri sa syudad sa Bacolod. Try naton nga lang buton ni karon kung ano nang pinakareklamo niya, no? Kay daw tapos naman ganing tagtaganay siring SAP ngayon, pero may nagareklamo pa. Action firing line. We don't know kung ano gidang sa likod sini, ano blang ikang, anong ginahimo sa aton sini barangay officials. Nga may nagareklamo pagyapon ng ibang ginang kalaubos na to baka lang sa ismail nila. Pero reklamo pa na yun. Action firing line. Lasay 56. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Balikan ko na karon ng iban nga balita, mga kaksyon, sa ton siri nga pagpangalagad sa balita nasyonal kita na ya. Turotokli kaya ito gamay balita sa nasyonal kay ariho, hoy-hoy abaga na maniliwat ang mga viewers kag mga fans ng ABS-CBN kag of course ang ilang sila mga sila mga trabahante nila kag ang ila mismo nga mga kwandira, ang ila sila mga officers, no, sa ABS-CBN,
matapos ginpalayag ni House Speaker Alan Peter Cayetano nga pagbawi niya no, sa pagpahanugot kung tani nga makaoperar ang ABS-CBN until October 31 while nga ginaistorya pa, kag ginadiskussan, ginadibatihan pa ang ila sining franchise mga kaksyon. Kurikin kay na sa mention ko to sa inyo nga ginbawi ang second reading nga pag-approve nila no? Bangod nga mayara sa mga kongresista nga nagahingyo nga kon pwede hindi ibalik lang anay kay gusto pagin magdebate sang iban. Kung di na ko kito kay second reading ginpasar lang ni sa isa lang ka sesyon mo. Sining nga hapon gindula na gid tanan-tanan. Why na gid bilin? Why na gid tsansa? Sunod dire kay Cayetano mga kaksyon, tutukan nila anay ang pag-discuss ning franchise 25 years o kon 25 year nga franchise ang ABS-CBN kag hindi lang anay sila mag-operate kay amo lang ni anay ila sila talopang don ano naman do atras sa banting sitwasyon ni laban-laban bawi-bawi sa nagligad to nga si mana kadamo na to naga-smile kun tani ti subong disgrasya balik normal why nagid kay ginbawi tanan-tanan. Action firing line. Palayag diri makaksyon sang presidente sang ABS-CBN nga mo si Mr. Carlo Katigbak. Siya kon magpadayon until August nga wala pagyapon sila nga operation nga matigayon abi halin nga nag-off ini sila May 5 no nagligad nga sinimana posible nga may madula ang trabaho gid may mga retrenchment nga matabo mga kaksyon sa ila sini nga mga empleyado. Action firing line. Amo na ning balantayan gid diri no kay sigurado ko mangbuhin sila Sunod dire kay Katigbak sa sulod sang 3 ka bulan umpisa Mayo 5 tob mag-onyo Hulyo no masarangan pa nila mag-sweldo no kay may ginaobra mas laguro nga lain da preparation sa pagbukas niya liwat kung maprobahan giman ang franchise nga ini deson nga mga binulan ambal nila kundi pagid sila maka-operar abi sa Agosto ti daw damo gid magladulaan trabaho nga mga tinawo sang ABS-CBN. Action firing line. Kaya mo gining lain diri kay nga no kay nga ang mga trabahante dira din sila makadto abi after sini no anong padulungan nila sini ano ang seguridad nila sini sadya naman ng ralihay kag basulay naman ni sa maplabuton nga may nadlaw. Action firing line. Rotulaton tani makaksyon ti ang ila sini nga mga empleyado dira nga piktuhan no ang mga utility nila dira ang mga reporter nila ang ila sini nga mga anchorman nila dira ang ila sini tanan-tanan no nga involved sa ila trabaho sa matag adlaw nga tanan mga kaksyon. Sa nambal ko na hindi gid man problema sa mga artista no hindi gid man problema sa mga talent nila dira kay may pundo na sila damo na sila kwarta no magluwas lang to sa nagligad sa kay Coco Martin nga daw gahilibion gito sa nga daw gahilibion gito sa nga nagalalain gid siya nga ano na lang ipakaon kunis pamilya ko kay ginkakasan nyo ginpasira nyo ni ang ABS-CBN ang baldo sang babae nga inablang Ilongga blang nga inablang nga OFW ang basa babae siya kung may ka na kwarta Coco Martin mag-withdraw ka sa imo nga ATM Action firing line. Perte man ni si Coco Martin no tingin batikos man to gani no ang kaluluoy di manog uyat ka mikropono manog silhig ang driver nila dira ang ila sining manog uyat ka camera ang ila sining mga sa ila sining productions ang ila tanan nga mga ara sa dalom nga nagasalig manang sang normal nga sweldo nga basic bala everyday. Action firing line. Amo ning gimagkala disgrasya sige kabalo kita ginadihon nila ni tanan-tanan subong kay para matalo pangdan man ang ila sining nga mga empleyado mga kaksyon. Action firing line. Sa ibang nga balita sa national update kita sining coronavirus kay ariho sa rapid test mga kaksyon igin patigayon sa pila ka mga presidential security group no, nga member 100 gid sa ila nagpositibo sining rapid test mga kaksyon meaning may virus nga nakitaan sa ila. Action firing line. And isa sa ila ginpatigayon sa PCR test na gidla isa ang nagpositive ang 160 ni rapid test gid lamang ini sila anay ti may PCR pag ini sila. So lang tawon naton kuno ng next sini
Ang maayo lang diri nga balita kay bisan nagpositive ini sila mga kaaksyon sa rapid test pagid lamang, hindi ini sila mga close in gid ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Teka kululbaan ina kay si Presidente Rodrigo Duterte daan may edad na, ti may ginabatsyag man bala. According sa mga eksperto, mas dasig na puan sining coronavirus ang mga senior citizens naton nga may ara na sa nag-eksister nga ginabatsyag nga sa isang balatian mga kaaksyon. So medyo hindi sila mayo close gid kay Presidente Rodrigo Duterte, pero pangamuyo kita nga mag-negative ini sila sa PCR test mga kaaksyon. No? Kay rapid test naman lang nimo. Ang nagwa ining 160 ka mga miyembro sang Presidential Security Group ni Presidente Rodrigo Duterte. Action firing line. Patapag pa-automatic in patigayon gayon gilayon sa ilang protocol nga 14 dias nga quarantine para masigurado lang gid ang ila sini kagalingon, and of course ang ila sini nga mga pamilya mga kaaksyon. Action firing line. Sige, lasa 73 sa aton sini nga pagpangalagad sa buong gabi, may araya sa isa ka negosyante kag isa ka YouTuber bla nga si Marcos ang gin-aristo sang NBI matapos nga naglubag sa anuman nga mga pagsulundan. Sadya man kay Marcos ni obra mo kay nagpanghagyat ni siya sa mga manggaranon nga pareho man siya. Siya kamo nga mga manggaranon damo man kamo ayhan kwarta. Abi, oreo pa indis kita, no? Pagwaan yung kwarta mo kay mabulig kita, no? Sa mga nagakinahanglan subong. Di may mga nalubag siya nga mga kasuguan nga hindi dapat mga kaaksyon. Tigin, aresto ka namin, mantanay sa iya sila nga ginahimo kay para makabulig sa publiko, pero may mga chismis, abi diri nga do, naka-income siya. Naka-income personally, siling nasambit iya nga pagpanawagan niya gikan sa iban man nga mga manggaranon. Kawala ka, may ara sa nagakontra sini, kay gusto nila nga kung may ibulig ikaw, idalon mo to direkta sa LGU o kon sa gobyerno mismo. May mga tao man niya nga hindi man niya sugal sang ila sini nga inugbulig dira nga ipagi pa sa gobyerno, kay kulbaan man sila nga basi hindi man bla magrikta man sa mga tao, basi masangit man na sa suludlan kakasudlan sa mga nagauyat sang kwartas gobyerno. Action firing line. Amo na yung mentalidad sang iban man mo, siya mabulig na lang gid ko, yagi pagid ko da sa gobyerno man. Ako na lang mismo kusang loob nga magbulig to sa mga tao kung miyara gid man. Damo na bla, tidiris Bacolod gani ho, grabing tinagtaganay ka mga manok di, no? Manok, isa ka bilog, may bugas, ina donation, ina sa isa ka higante man nga nagaproduce sang ilimnon. San Miguel, diri sa syudad sa Bacolod. Di kasadya kay pagbutang sa social media, kundi nagpanagtag sina ang syudad mismo, ano? May nagasbutang pa sa social media sa hindi kuya magpasalamat kay Mayor Bing Leonardia. Pasalamatan kuya ang San Miguel. Action firing line. May mga tao nga mo sila iya mga porte iya mo. Pero kung isipon tagid, ini sila tanan mga instrumento ini sila agod nga makatilaw kita kag makakaon kita sining panahon sang COVID-19 nga ginagutom kita bangod sa aton sini nga sitwasyon. Tanili kawanta na lang sagi ka batiko sa kung anong ara hala pasalamatan ta. Action Brian Morden. Action firing line. Okay, ari makaksyon ang maayong balita para sa mga social amelioration cash or program fund beneficiaries sa ikaduha nga tranche mga kaksyon. Because ang Department of Interior and Local Government nagmando na sa LGU, no? Local Government Unit, nga dapat magpasa na sang ila sini nga mga ngalan mga kaksyon sa mga pamilya nga maka-avail sining nasambit iyang SAP sa ikaduha iyang wave mga kaksyon. Amo ning mayo nga balita gid kag ini ang nasambit iyang mga pangalan dapat nga isumiti nila ini sa Department of Social Welfare Development ka ining natawag nga DSWD kag i-check, i-evaluate ini kabay pa nga way naman sa may matabo diri nga mga kandusanay gamit ang luwag. Kaysa naglaygad ang una nga tranche ni Baporte yang binasulay mo si Amoni, amo lang na nakabaton
si Juan Amonio pareho ta na apelyido ni kapitan, ni kagawad, ni kung sino-sino na lang, ni purok president, amo na ning pinanglista. Action firing line. Subong nagalaom kita makaksyon nga matarong na ni ang paglistahanay sa mga ngalan. According ya sa DILG, dapat Mayo 21 napasa na tanan-tanan ang mga pangalan. I don't know kung nakapanglista na kita dire, no? May additional pa rin nga 5 million families mo nga gindugang from 18 million families sa bugos nga Pilipinas. So kung pila ayan diri sa aton sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Action firing line. Nakakas na to ang mga ginasuspikan kag matuod man nga nagabaton sining 6,000 pesos nga dapat hindi sila pwede baton kay may ara-ara sila. Action firing line. May nagkalakasuhan na bala na mo ning balantayan diri so kabay pa naka-learn na diri ang aton siri mga public officials sa mga barangay mismo, no? Ang mga BHW na to, mga taga DSWD na ton, barangay secretary na ton, barangay kagawad nga naga-ililintra sini. Action firing line. Ang sinidaan nga kwan man, ang ginamando mo nga dapat si kapitan, amo ang mag-identify naman mo sa mga low-income families, kag isumite ini sa DSWD, no? So kabay pa nga nakatuo na kita sa mga sala nga mga hitabo sa una iya nga pagpanagtag kay hindi na masulit pa agod malikawan naton ang kinasuhay mga kaaksyon. Action firing line. Sulito naton 4 ka ahinsya subong sang gobyerno ang ginatagan sang task agod mag-imbestigar sining mga reklamo sang publiko. Karon may reklamo ko ganimo halin sa ka barangay diri sa syudad sa Bacolod. Ano nga mga ahinsya? Ini ba sinalipat ka mo bala? Amo ni, of course, ang DILG. Ang pinaka departamento kaya nga nagatutok sini. Kaya involved rin mga public officials ang ginareklamo eh. Ang DSWD nagagabaton man sang reklamo sa diin diri ginapaagi sa ila ang distribution sining 6,000 pesos. Nag-intra na diri ang may eksperto pagidya sa pag-imbestigar kag madasig magpasaka sang kaso ang Criminal Investigation and Detection Group o kon CIDG kag subong man ang Philippine National Police mga kaaksyon. So 4 gid subong ka grupo ang patigayon sang investigation agod nga maimbestigahan ining mga ginareklamo nga mga public officials naton sa pagpanagtag nga may ginaligar irregularidad sining 6,000 pesos. Action Brian Morden. Action firing line. So try naton nga lambuton diri ang DILG sa Negros o kon Region 6 aksyonan base available kad aksyonan. Try naton diri ang DILG sa Region 6 mag-aksyon sa pag-contact tonight kung ano ang ila sinibing mga preparations sinidulapit na malang ang May 21. Ano ta subong May 19 na kita, no? Duha na lang kadlaw, buwas Miyerkules kag sa Huwebes, 21 mga kaksyon, 2 days na lang. Kung sa bagay, ipamasa man lang ni mga ngalan. Action firing line. Pero pamangkot dira, nakapalista na ning mga mas atong way nakabaton sa nagligan nga dapat makabaton gid. Nakapanglista na ni sila or nakapalista na ni sila. Amo nang pamangkot dira mo basi amo manigapon nga mga tao bala nga nakabaton subong nga ginareklamo man. Di daw kaluluoy di sa ibang nga magin madala. Action firing line. Kay daw sa kadamo gidaan sa ngaton sini nga nakilala gid nga mas nagakinahanglan pero wala gid dyan nakabaton sining 6,000. May nakilala man kita nga nakabaton man pero kagalanti sang pangabuhi ba. Inagani mga report na sa aton niya, ang report sa aton ga lalain gidya mo. So siya amuni huway gidya kabaton pero siya amuni kabaton pa. Daw mo na lang ang sitwasyon mga kaksyon. So masakit-sakit pamatian sa aton sila nga mga utod nga mga pigado mga kaksyon. Sige, sa aton nga linya. Online sa firing line. Sa aton nga linya si DILG Region 6 mga kaksyon, si Sir Ariel Iglesias. Sir, good evening. Yes, good evening, Brian. Good evening. Salamat sa time, sir. Si mga gabi. Kuha lang kami, sir. Mga paki-update lang kami sining second tranche sang panagtagay sang 6,000 pesos sa SAP. Sa din, according to DILG National,
nga May 21 kuno no ang May 21 kuno dapat makasumiti na sa mga names ang aton sini mga LGUs, ma'am. Sir. Yes, good evening. May instructions si Secretary Anyo sa mga local government units na ihanda at i-prepare yung mga listahan ng mga na-left out o yung mga naiwan during the giving of the first tranche of the social amelioration package. So, yung mga naiwan na mga qualified naman na mga beneficiaries ay dapat mailista ng ating mga local government units at may submit sa DILG on or before May 21. So, siguro nakapaglista na sila, sir, dito sa amin sa Bacolod at sa Negros. Well, yung initial feedback, merong ibang may listahan, merong ibang wala pa. Aha. At yun ang hinihintay natin na ma-submit ng ating mga local government units. So meaning, pa yung sinabi mo kanina nga yung naiwan ng first tranche, itong pinaka priority ngayon sir na mabigyan ng chance talaga. Oh, ang galing pa gana, no? Yes, yung mga naiwan at saka yung mga waitlisted na mga qualified naman. Ano lang natin na yung qualified based sa guidelines ng DSWD. I see. So ito sir, ang panibagong mga pangalan, i-assess pa ito ng DSWD sir to check kung kailangan ba talaga makatanggap sila? Yes, dapat ay kwalipikado based sa guidelines na pinalabas ng DSWD. At yun yung isasubmit sa national for funding dun sa sang-ayon sa national government ay may mga 5 million pa. Estimated 5 million na mga na-left out. At yun yung gustong i-address ng ating national government. I see. Sir, itong iba, ito, ang bilis na nag-text dito sa atin, sabi nila po, hindi daw sila nalista. Ano ba, pupunta sila sa barangay bukas or ano nga situation? Well, ang bahala niyan ay ang local government units. Hindi natin alam kung paano yung ginagawa nilang paglista. Pero yan ay supposed to be galing sa ibaba, meaning ang listahan ng ating mga cities at municipalities, of course, magdedepende yan sa mga barangays. I see. Na baka may naiwan na kwalipikado. Aha. So what if, sir, kung hindi sila makahabol ng 21 ng May? Kasi ito, may nakausap akong isang taga DSWD, sabi nila, hindi niya alam na meron palang mandate na May 21 ang DILG dapat makapasa ng lahat. Yes, hopefully makapasa para naman yung ating mga nangangailangan ng mga recipients na naiwan ay matugunan naman at mabigyan pa ng ayuda. Oo, kasi dito sa amin talaga sa Bacolod, sir, at saka Negros, medyo marami-rami dito yung nagrereklamo. In fact, meron ng finailan ng kaso dito. Ayon, pag ganyan na hindi nakatanggap, na sana sila'y makatanggap. Sana naman sa second tranche na ito ay, yung pangalan nila nakalista na talaga, sir, ano? Yes, oo. Makipag-ugnayan lang naman sila sa kanilang mga local government units at tiyakin lamang na sila'y kwalipikado. Kasi baka meron naman ibang nagrereklamo ay hindi naman talaga qualified based sa guidelines. So yun yung dapat ma-address din. At nang hindi naman umaasa na sila ay mabibigyan. Ulitin lang po natin, sir, kung nalista yung pangalan nila, subject for evaluation pa sila, ha? Baka yung iba dyan mag-wait talaga. Oo, yes. At yun naman ay alam ng ating mga local government units, alam ng kanilang mga respective city at municipal social welfare development officers. At dapat yun ay nakakatugon o kwalipikado sa guidelines na ipinalabas ng DSWD. So dito ba sa atin sa Region 6, I don't know kung meron kay IDEA, ilan or ilang slots ang binigay dito, sir, sa atin, sir? Sa wala pa tayong idea kung ilan talaga ibibigay dito. Depende siguro do sa kung ilan talaga yung naiwan pa at yun yung hinihintay nating figures na dapat pang mai-produce ng ating mga local government units. I see. Klaruhin na natin yung GCQ kasali dito, sir, ano? Kasi yung nakaraang weeks parang hindi pa sigurado ito. Ngayon, yung GCQ kasali dito.
Wala pang sinabing ganyan, Brian. Ang sinabi lang ay yung naiwan ng naunang pagbibigay. So meaning baka ito yung lahat ng lahat ng kwalipikadong local government units nung nakaraan. Kasi yung pinag-uusapan natin dito yung naiwan. So naiwan nung nakaraan. So hindi pa sinabing kwalipikado ba si GCQ. Baka yun yung magiging batayan do sa mga kung may susunod pa. Ayun. Pero yung sa ngayon ay yung linawin lang natin, yung sa ngayon ay yung naiwan lang talaga nung nakaraang pagbibigay ng social amelioration package. At least nalinaw natin ngayong gabi kasi ayun, ang daming talagang reklamo dito sa amin. Pero sir, doon sa isang isang topic. Kumusta po ba sir? May nakarating na diyan sa inyo like Bacolod, merong finaila ng kaso, yung Barangay Felisa. Aside from Bacolod, meron na bang iba dito sa Negros Occidental? Yes, tayo naman ay patuloy din yung pakikipag-ugnayan at nag-uusap naman ang DSWD, DILG at PNP. Yung PNP natin ay siya nangungawa sa investigasyon pagdating sa mga may kinalaman sa anomalya sa pagbibigay ng social amelioration package. Aha. Hindi pa naman siguro nadagdagan yung dito sa Bacolod, sir, sa ibang lugar dito? Sa ngayon ay malalaman natin pag sa muling pagpupulong ng PNP, DILG at saka DSWD. I see. So, yung mo lang po, sir, kasi ito, yung parating na pagpadala ng mga pangalan ng mga naiwan, ang laking papel talaga dito ng mga barangay officials natin. Anong pwedeng masabi mo sa kanila? Baka naman ulitin ulit yung mga nangyari before na ayun, may ni-complain na nga. Ang ating mensahe lang sa ating mga local government units, kasama na yung ating mga barangay officials, makipag-ugnayan, ang mga barangay officials ay makipag-ugnayan sa kanilang local government units, cities at municipalities upang may handa yung listahan ng mga naiwan na kwalipikado pa at hindi nabigyan nung unang pagbibigay ng social amelioration package. So inuulit ko lang yung naiwan na kwalipikado na ayon sa guidelines na ipinalabas ng DSWD. Aha, sige. Hintayin po natin ito sa susunod na simana po dito sa atin, sir. Maraming salamat po. Magandang gabi po sa inyo. Okay, welcome. Salamat sa pagkakataon. Yes po, sir. Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ang Regional Director sa DILG Makaksyon diri sa Region 6, si Sir Ariel Iglesias. So, klarohon na naton ang mga nabilin nga wala nakabaton. Dapat makahatag na sa ila sining listahan. Sometimes may mga confusion tadi mo kay kon basahon ta sa nasyonal dato bala si Kantran siya gina-mention pagabot diri lain naman Online sa mo na bala so sige lang bantay lang gid kita sa aton sa nga palibot kun balang next nga matabo sini kay kadamo na dan sa nagahulat gid so kabay pa ang mga tupad balay nyo ikaw nga naga-monitor subong nga wala ka nakabaton kag nalimtan ka, kabay pa nga malista ka na sa barangay mo? Aksyon Brian Morden. Aksyon Firing Line. Ang advice ko lang dira guro sa inyo, guro naga-monitor subong mas maayo guro buwas mismo kadto mas barangay nyo to or kung sino concerned dira kag magpulo pamangkot kap nalista na ngalan ko kay duwagi ko kabaton sang nagligad tapos daw kwalipikado gintakon niya. Kalukad tuon yun na lang to para sigurado gid bala nga inang angalan nyo wala kay kon hipos-hipos lang mo basi ligom-ligomon malan ni kapitan kag kung sino mga barangay officials taga DSWD ang BHW ang listahanay kag way man kamo gyapon ngalan to may ngalan amo man gyapon to mga tawo nga hindi man kwalipikado. Action Firing Line. Nga kon lang tawon nyo gid may kaya pero una pa linya amo na lang ang sitwasyon, although nga tikon pamati, antang mga otoridad naton, hindi man nasla guro ka pasar kon wise lagin paagi sa evaluation. Action Firing Line. Pero kadamo, kita nakitaan nga damo kwartas bulsay. May salakyan pa gani gabaton size mill, pero may mga evaluation lagin himo. Dira o kon palapit gid lang sa tagipusoon. Action Firing Line. La 7:21 Action Radio Philippine Standard Time. Kadamo din nagaratrat yung mga chat diri sa ato, Sabaw, tani madala ng ngalan ko. Kaya nga, kasakit gid ba tiyagon? Nga hindi timoyek tilaw. Nga ikaw mismo kinahanglan mo man.
Tinong tadag karon, muna nga hambal sa iban gani, next time ko no, magpangasawa ka mo, or magpangita ka mo ba na, piliyon nyo, obras barangay. Pwede man si kapitan, pwede man si barangay kagawad, hindi gani, apo or bata ni kagawad ra, among pamanahon kagasawahon nyo para sigurado, maginamo sa yung sitwasyon, madala ka mo sa gandusanay. Action firing line. Yun ang mga jokes malangina, pero sometimes may katotohanan rin. Action firing line. Ang bata ni Kapitan, ang apo ni Kapitan, paplupong layagin nyo na. Para pagabot sa panahon nga magkinagtaganay, una ka mo ito linyaw nilista. Do virus mo lang nga tapik man black. Ang bala ko no, mas labaw gadya ang ara sa tagipusoon sang sa ginatulok ka lang kaya hindi ka gadya ma-upin sa lista. Masakit kamatura, no? Pero tiyan mo nagkatabo sa Tony, no? Las 7:22, Action Radio, Philippine Standard Time. Action Brian Morden. Action firing line. Sa aton pagbalik ka mga ka-aksyon, check nato ining reklamo sa isa ka persona halin sa isa ka barangay diri sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon. Why gid ko ideya kung ano reklamo niya, kinakastoryanay kami daw ka ang nagakapyot sang cellphone niya kina, nga nagistorya ko lain nga tao ay siya. Pero willing gid siya magpa-interview agud lagin makapagwa sang iya sining hibubunot. Kag ati mangayo man guro sang mangayo man guro sang tabang kun ano gihimuon nila sini. Action Brian Morden. Action firing line. Sining ko man nagpanagtag data sang iban nga mga talagtagan ang reklamo kwan gyapon no nagakabilin gyapon no damo gyapon nya way pagid mahuman ang aligot-got. Andong tada kayo muna. Alas 7:23 aton pagbalik karon. Standby lang kamo da. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon patayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo
serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Magkulong kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong nagkalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon
ang pinggan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong yung kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balat. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga Aksyon Radio, Philippine Standard Time, la 7:33. Ginaendorso ginaton sa inyo ang CL77 nga may 7 man ka sangkap mga kaaksyon. Gintingob ining ila sining puwersa para pagbulig sa aton sinig kaugalingon. Makabulig para makalikaw sa naman nga sahi isang balatian suplemento ini. Agod nga mas mabaskog pagid kita. Labi na gid sa sining panahon subong. Ang CL77 halalungan sa pagbakal kay may ara sang piki nga CL77. Para makasigurado kamo nga urig ang mabakal nyo, dapat pangitaon nyo gid ang mga masunod nga mga patimaan nga original ini siya. Una, ang iya sining nga taklo bala nagaduag sang green mga kaksyon. Ang color ya green, ang sulodlan niya 375 ml gid siya, hindi 500 tapos gintatakan sang 375 ml. Hindi man lapad nga iya sang whiskey lang nga ilimnon. Kag wala ginalibod ang original nga CL77 mga kaksyan. Mabakal nyo na gid ini sa mga otorisado nga mga dealer dira kag sa mga butika mismo para sure nga urig na ang ginainom kag ginabakal ninyo. CL77 nasulito na to dira sa inyo kay pwede nyo niya mabalon-balon butan nyo sa bag nyo da kag mainom bisan diin kabumakad to. CL77. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Magpanamyaw kita na sa mga kauturan nato ng katutok na this time. Magtang Fraiza. Tingala, no? Good evening, Sir Brian. Watching live from La Castellana. Salamat, gid. Si Jeremy Malupay Luksi naman niya. Naga-monitor subong sa Mandalagan. And si Merly Dolido Magallanes. Nagalantaw sa Hong Kong. Wilma Hilwa Octavio. Salamat man. Si Renan Aloro Rico. No? Good evening, Sir Bri, watching live. Hacienda Kabungbungan, Barangay Sag-ang, La Castellana. Si J. Ann Rose Benite naman niya. Yung gabi action, Bri, gapamati kami sa Spar 18, DSB. Liog tamyaw sa family Benite niya kagridondo. Salamat, kid. Si Rolly Lagyap. Good evening, action, Brian, watching live sa Barangay Pahanukoy. Si Floser Ponce Magrel naman niya. Good evening, man. Iwasaki Neneng, may gabidas dalom, si Lainey Valencia. Good evening, Action Brian, watching live from Quezon City. God bless your program. Salamat. Si Julie Gasapo Pagtaugan, nagamonitor man sa Maaw. Kag si right na, alright, sige, salamat. Ang iban ba malikan ko, si Brian Villa Araman, nagamonitor sa Matinian. Si Sir Dennis Richard Tiboroma Aramain, kag ginatamyaw taman kuno nagamonitor man sinimat tinian. Greet taman makaksyon ang mga taga sityo na Tuyay, bapagbukad ko magidayon na ang Panerio kag Morden family. Sindayran dadra sino pang iban tanan-tanan ka mo na sindang sinong gamay. Kag sa manbanaw mo na, salamat kita sa pag-monitor sa tanan-tanan dito na maisa-isas kadamuan. Maying gabi man, nag-monitor sa ton sa nga pagpangalagad sila ni mama niya ko, no? Si Kitat, Lovely, si Gingging,
Jimlin. Salamat sa pag-monitor halin sa kay Linlin. Iya, na. Nag-monitor mine. Minawigit ng isa ka wallet. Nagaduag sang yulet ko, no? Ay unod ng mga ID si Jimlin para dila manggilimutan. Nawigit sa 7-Eleven. High strip ko, no, sa may isdo. Ano to mga ID niya. Basi sino makapulot da, no? Pwede nyo gini pa dulong diri sa Aksyon Radio para maulit ta sa tag-iya. Mga ngalan si Jimlin para dilya, manggilimutan mga kaksyon. Sige, la 7:37 action na narar sa linya naton ang aton sining nga tagreklamo sa mga gabi. Action Firing Line. Gintagaan tamalan ni san tsansa kiti gusto gid lang nga makuan man sila bla. Talopang dan man ang ina sining nga reklamo mga Online kaksyon. sa Firing Line. Sa aton nga linya, hi ma'am, good evening. Ngayong gabi. May gabi, video ulo atras ka lang gamay sa monitor mo na ma'am para di ka mag-iko. Sir? Slingkulo atras ka lang gamay sa imo da nga monitor para di ka mag-iko, ma'am. Okay, Sige, sige. Anong pangalan tag ni ma'am? si Janice ni Sir, Apelyido? Alex. Taga din? Taga Suna 5. Handumanan. Zone 6, Handumanan. Okay, sige. Pilang edad mo, ma'am? 31. Aging klaro talang edad kay basi minor blau. Anong reklamo ito, ma'am? Anong reklamo? Reklamo lang ko ba ni Sir, kay ang amon upod dungan kami manag palagas ang lista na, Sir. Palagas. Nagkagto sa NGC, tapos sa barangay. Sila yan nakakuha na, kami yaw ay pa nakakuha. Okay. Sa SAP na bala, Sir, pila ka mo kabilog way kakuha? Damo kami di, Sir, way nakakuha. Magambal kita dabo, mga pila man? Mga sobra kami 60. Sa 60 plus, Pero ang iba nyo na nakabato na. may nakabaton nga 7 nga upod namon. Anong ginhambal sa inyo sang taga DSSD or taga barangay? Anong ginhambal sa inyo nga way kamo kabaton? Ang sa DSSD to, Sir, ginpalista lang amon ngalan, tapos hambal tawgan lang kami. Tiway makami gintawgan gyapon. Tapos Sige, go ahead. Tapos ang ulihin nga ginhambalan ko nga bako may nagapanglista pa to sa DSSD sa NGC. Nakabato na yaligad adlaw. Dungan man kamo lista to. Nauna pa ko gani, Sir. Kaya ako ang naghambal sila nga may nagpalista ko to sa NGC pahabol. Pagkahapon naglakat sila, tiligad adlaw yan nakakuha na sila kami ay yapon. Ay galing ka. So na-evaluate na kamo? Kwalipikado kamo? Bala, Sir, kaya ang bana ko tricycle driver lang gapangakwat balas kung way pasahero. Tapos may nakakuha di gani, Sir, nga pangayaw, hindi taga Handumanan, hindi taga Sunsix, nakakuha saya. Balikan ta na karon ha, balikan ta na. So, sa inyo nga kaso ni nakakadto na kamo to sa barangay kag nag-istorya kay Kapitan Danoy da sa inyo? Oo, nakakagto na to kami tiambal ni Kap kuno way na sa may mahimo kay tapos na kuno. Bala nang kuno kung may second wave, paano kay GCQ naman ta, Sir? Di ta magbasin. Tapos? Ang nakakuha diya, Sir, una, mas hindi bala sila qualify kay kami yung mga tigado ay kami nadala. Sila yung may abroad, may negosyo, may obra, hindi yung obra, nakakuha. Amo gining lain bla mo kay ang bana mo nga manog hakwat ka balas kun wala sang biyahe. Way pakatilaw pero nga to may abroad amo pa yang una nakasalang sa 6,000 nga ini. Amo na, Sir. Tapos may soltero, Sir, nakakuha. Soltero nakakuha. Galibog grabe nga problema ini, no? So gani, Sir, ginalibak na di kami kay hindi kuno kami katulog sa house sa Ismail, hindi kami katulog kay sila gani hindi katulog nga may obra sila, kami pangaway obra. Sino nang galibak sa inyo na? Ang mga kontrapartido tinga kontra partido kamo ni Kapitan? Hindi. Hindi botante mga kamo ni Kap. Tanggapang lista halingani sa quarantine, di pagtagaan kay per compound lang. Ano mo silingon mo sa naman? Kontrapartida kami, hindi kami pagtagaan. Or ginasala kami sang manuglista na, no? Biko gani ang balmo kay na botante kamo ni Kap pagkatapos kontra partido kamo gle? Sang manuglista lang niya sang amon suna. Amo nang budlay gidawa sa listahan. Pero kabaton man kamo mga bugas da. Sir? Kabaton man kamo mga bugas salin sa barangay kag sa syudad.
Andi sa SB lang, sir. Chris Alang. Okay, isa lang. Okay, sige. Mm. Balik na to sa size mill, ano? So, tawgan ka mo, wag ka mong tawgan pa, wag ka mo nagbalik to liwat, agad magpamangkot, abe? Why, sir, kay... Why bala, sir, sa lakyan? Tiway man ka mo ginpasal, ano ginpasalig, gidya ka mo, ara ng ngalan nyo to? Ginambala ng kami, sir, nga mahulat lang kami sa tawag, kay ipasulod lang kuno. Aha. O, tapos ang ending niya sa nagadadlaw, ang naulihi sa akon, palista to sa NGC, nakakuha na saya. Uy, ti basi balaw ubos na blang slots, balaway, basi way ka mo na dalaw. Nagkapanagtag pa to kuno, sir, may nanugid sa amon, may nagkapanagtag pa to sa NGC. Oh, sa NGC. Ti basi way ka mo, basi pagbalik nyo to, basi ara na, basi pila ka adlaw way ka mo balik. Ay, nagreklamo ko to, sir, April 29. April 29. Last releasing di sa Handumana, nagkagto ko to, naghingagaw ko, kaya ba ko para pwede bala makapahabol pa. Imposible man na, sir, nga nakakuha kani ang ulihi lang sa akon. Oo, pareho lang kami qualify. Magambal ka April 29, 19 na kita subong, almost 20 days na nakaligad, aksyonan, no? 20 kadlaw na. Sir. So, gaulat-ulat kami, wagid. Sige. Tapos ang nagbugat nga daw, sir, may nakakuha naman, di? Sino ang kasaligbat naman? Ipa-istorya tadlong big, hindi pa kaintindihan. Hari pa, sir. May isa pa di ka reklamador. Reklamador. Ano ba lang? Muna natin. Hello. Oh, hello, Day. Musta? Hindi, kami mayo. Sige, anong imo yung problema, iya? Ano? Anong imo problema? Doon istorya na, tanis dalam kasagingan na. Ano problema? Kami kasi, ang problema namon niya, sir, kadako, gid. Aha. Kaya nga, ang bana ko driver na niya sa tricycle. Aha. Pinsara balaga biyahe sa, ang pasayro dapat duwa lang. Kay minimum na siyang duwa lang mo. Tikakan kung hindi siya magbiyahe, way kami kaunon. Okay. Kay damo ko bata. Siplablog bata nyo? 4. Pinatamaan nyo, ba? Pero okay na, no? So tapos, okay ano na na yun? siya, tani. Tapos ano na yun na problema? Okay na siya, tani, sir. Galing. Kay kami, tani. Ako, tani, hindi naman lang kami magreklamo na. Kay ang hamba, ang pigado, gid. Aha. Hindi man ang fair nga ang pigado lang. May nakita kami nga, sobra pagigya sa magaranon pagigya makakuha. May manggaranon? Ano maghambal kita manggaranon? Anong kategorya niya? Anong sitwasyon sa pagkamanggaranon niya? Negosyante siya. May store? Nami ang balay, di ba? Hambal ang nami balay, hindi kakuha. Oo. O ti sila nami ang balay, negosyante kakuha. Kilala nyo gid ni status niya. Oo. Kilala gid, no? Oo. Okay. Kabalo ka mo nga may CIDG, may kabalo ka mo nga may CIDG, kita may pulis, kita nga pwede makaimbestigar sila kung magreklamo ka mo to? Oo, kung gusto, mas gusto pag ginagani namon, sir nga kadtoon, sir mo nga sila gid mismo magkadto dire ang nakakuha kung maayo kung hindi. Okay, sa reklamo mo na nga may ara sa nakabaton da nga may kwarta, ang ma-advise ko daw sa imo guro, kadto ka mo sa CIDG kag ireklamo inya para sigurado gid, no? Para maaksyonan pa gina sa CIDG, pero subong sigurado ko kapaningkoy na ni siya kay kabati na siyang ginradyo na siya, no? Basi uli ina ni buwas ang size mill niya kay nga dala ni siya sa kaso kung mamatuod giman ang aligasyon niyo pati siya makasuhan ni siya mo. So tapos ang lain pagidya kani Ari diya nga hindi siya taga dire. Business partner pa siya, nakakuha siya. Isa pa gid na kung matuod ini mga aligasyon niyo, abi tipuna niyo na mga ebidensya niyo da. Sir, may matuod di kami, sir. Hindi kami magreklamo kung wala kami sang matuod. Hindi, normal lang na nga maghambal ko yung aligasyon. Kitiway pakita yung ebidensya mo. Normal lang na sa, di na pwede nga ihatagan tayo dayon daw ka-conclusive sa ato. Hindi na pwede, no? Normal ginaya nga amoning ato niya. Aligasyon nyo palang ini. Di lang nata magpati, kung maghambal ang taga CIDG or PNP, nga matuod ang ginhambal nyo gid kung may mga ebidensya na sila, no? So kung matuod yung allegations nyo, ang advice ko guro kadto ka mo sa police station number 10 or mas lapit-lapit yung police station number 10, di ba? Number sa Handumanan. Okay, mas lapit na sa inyo. Okay, pwede man ka mo makapadulong sa Criminal Investigation and Detection Group diri sa may kilid sang base center, no?
Okay. So inang reklamo nyo nga duha ining hindi taga dira nga nakabaton kag ang ining damo kwarta da nakabaton malipay ginang sa IDG da kay ma-enjoy na sila sa pag-imbestigar sa muna nga mga kaso. Anyway, diri kita sa hindi taga dira. Ano na siya nga taga diin na saya nga nakabaton siya? Dali lang gid. Sige, lain naman Taga diin na siya ya. Si ang Hindi lang pagmunuha ngalan ha. Hindi lang pagmunuha ngalan. Taga Mandalaga. Taga Mandalagan, hindi gid siya nag-star da sa Sandumanan? Hindi. Di paano siya ngara da sa sa Handumanan, gano da siya? Kay business partner lang na di siya sa taga Sandumanan. Ba grabe man no, nakabaton pa saya. Amo na siya gani sir nga anating alahan namon. Aha. Okay, so ina kon suliton ko kon matuod ang alegasyon nyo kadto kamo sa IDG kag isugid ina kumpletuhan yung angalan kag ang nga tawo nga ina kag itong isa pagid kay imbestigahan na sa CIDG basta porsigido kag kamo nga magreklamo gid against na sa ila. Okay. Aha, okay sige. Kaya ani sila sa payroll sir mo. Ara gid sila sa payroll lang ha. Siyempre kung kung nakabaton ka, ara ka gid sa payroll kaya di mo na pwede nga matagaan kang wala ka sa payroll mo. Oo, tapos nakapirma ka gid na yan mo. Nakapirma man. Aha. So, mayo gid na no nga reklamo nyo na para bisan hindi man kamo kabaton, at least na reklamo nyo ang mga hindi dapat gid makabaton. Okay gid na. Okay. Aha, sige. So, Okay. okay. Atong reklamo nyo nga way kamo kabaton da mga 60 kamo kabilog. So mga gabi, hindi ko anay gid makatakol sina ano, pero tinguhaan ko buwas nga matawgan aton buwas sa gabi. Ay wala ko buwas sa gabi no, lain mapungko di section art pero basi makuha tinguhaan nyo man. Tinguhaan naton nga ara pa kamo. Hello. Nautod kita, dali kita tawagan tas la balik. Maparon ka monitor man sila eh. Action Firing Line. Naga-monitor mas la sa aton eh, kita mo naga-iko kita sila, no? Naga-iko ta. Purti man yung allegation sa dumana niyo. Balik sa inyo, ma'am. Hello? Ma'am, si Ma'am Jessica na ni. Sino na gani? Janice? Janice? Si Ma'am Janice na. Ma'am, ang imong reklamo na nga way kamo kabaton sang size mill, mga 60 kamot bilog. Tutok lang kamo da kay tinguhaan ko gid nga ma-interview si Madam Pasita Tero kung hindi ko man siya malambot sa mga gabi kay gabi na ni. Sa Webes ang gabi, interviewon tagid siya kay para mapabalot ang inyo reklamo da. Sir. Mapamangkot. Salamat. Mapamangkot naton siya, no? So, buwas, base malambot man siya sang iban nga programa diri sa Action Radio. Hindi nyo na napaglisuon ang radyo nyo da. Sa Action Radio na lang kamo kay para makiter nato nini. Kag mapalambot ani nga reklamo kay Madam Pasita Tero kag masabat dira kag makahibalogid kamo kung ano gid lang status ang inyo sining application. Kay basin lang nag-aasa lang kamo, wag kamo gali paabuton tino kakapoy man sa para may peace of mind kamo, check to man ma'am. Okay, sir. Ina ba lang isa kambal, isa bla kambal nga way na sila madala. Kundi hindi na kamo sa gihulat, di bla no? Oo. Kapoy man ulat ng way mo. Nan, amo na pro subong ya do galaom kamo kay way man lang kamo ginambalan, ang balan na kamo nga tawgan lang kamo. Oo, tindo ga-apply ka na sa obra mo. Once ga-apply ka obra nga balon ka sa employer da gani o gina-applyan mo nga tawgan ka lang daw layo na sa chance nga batunan nga tawgan ka lang. Pero sige, kung hindi buwas, Webes o dason nga adlaw, tingwaan tani nga malabot kay Madam Pasita Tero. Salamat gid ra sa inyo. Okay, sir. Salamat man. Salamat mayong gabi. Sige. Mayong gabi. Thank you. Action Firing Line. Sige, no? Salamat no, sa inyo nga pagpamati dira kung hindi na ito malambot tonight, basi buwas or dason nga gabi or dason pila ka mga programa diri sa Action Radio. Lamboton taman si Barangay Kapitan Danoy kung maghambal bala sa Barangay Kapitan Danoy nga tani ginambalan kamo nga dali lang i-follow up tani kay Tero abe kag pamangkuton to si Tero kay may direct contact man ni sila to. Dahil kay sabto na kamo ni Danoy, hambal nyo to, no tambal nyo siya, way na tamahimo, mo na. Tanigin prangka na lang kamo bilang away na gidman, ha? Action Firing Line. Pag ayo nyo tani to kay Kapitan Danoy, dalangin tawgan ta si Tero, abi. Ter, kumusta ni Tero? May ari panisla? Namo na nabla? Diba, hambal ni Tero, way na kundi hambal ni si Danoy sa inyo, away na kamo ngalan, hindi mag-expectar. Damo na nakaduhay gidya ka effort man yung mga barangay official tong kisama. Action Firing Line. Ka mga tamaran mabla mga kisa ni mga ay sus ko. Action Brian Morden. Action Firing Line. Kailan kon eleksyon kay kadasig sila mag-amuma kung may dalon sa ospital gasala na sila ya pa karga sa mga personal nila nga salakyan pero kon maginamo sila nga tagtagana nga daw di man feel nila daw sila gana magpakstawo nila.
Kung ako yung mga kapitan, prangkang istorya, magamuni nga sitwasyon, tawagan ko yung DSSD. Ilang samtang ka pamati, sila istoryahon mo ng DSSD, ano na yung mayari? Panislaway. Pagkabalsan DSSD, wala, tapos ang istorya. Di na ako mag-expectar pa. Para may mangita, kamo da ko na ideya mo nga pangabuhi. Kamo, di kayong balon mo lang yan nga. Why naguro ka mo to? Action Firing Line. Why na tamahimo sini? No mo na bla? Kwan mo malagana, no? May guru dason eleksyon, din pagpabutuhon, tanan. Action Brian Morden. Action Firing Line. Kini mga barangay kapitan, barangay kagawad, nga way malaya actions na sa barangay sa kaangay sini nga disaster abi. Dason ipang pahigad yun na nini pagbutuhan, dason. Sus, maugtas lang tanin sila kag sila malang mismo gaganar. Action Firing Line. Ay karon, la City by 52. Sa aton sila nga pagpangalagad, pagbalik naton, ari sadya na ni subong aksyonan mo, no? Ining COVID-19, nag-umpisa ang mga istorya sa tunga sang dalagko nga mga official dres Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Porting galapta subong istorya mo nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer ma-transfer sa iya sining buto iya sa syudad sa Bacolod. Ano nga istorya ni anong plano yun sini? Pero nabaton kong information, why man ko no? Why kuya gan? May mayara pa si former Congressman Albi Benitez nga matransfer man sa Bacolod. Sadya sila no? Pero sige lang, lantawan next nga move sini. Daw ga sadya ining COVID-19 yun daw porte yung mga klinabos playbot ha? Action Firing Line. Pagbalik na to ng ibang pangabalita, alas 7:53 sa aton sila pagpangalagan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At
i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon! Aksyon Radio! Aksyon
Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:01 na sa aton sini nga pagpangalagad. Ginendorso ginaton sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon. Ini pampabakod sa aton nga immune system. Papabawas na aton sa kagalingon para layo kita likaw gyapon sa naman nga size ang balatian ini nga mga suplemento nga tinutuyo amo iya nga mapalawig ang kabuhi sang tawo diri sa kalibutan. Kabalaka subong niya kaon diri kaon didto ang mga ingrediente daw gasululubra na. Sometimes no, hindi na masulod sa ginhawa mo kung ang sudan mo da, do kulang sa kanami turn abi sa kanon mo da. So mapilitan kang magkaon sa mga bag-o subong nga mga timplada abi. Pero way kakabalong result sila pila kadlaw sobra magaling nga igo sa lawas mo. So ari na ang Life Extension Vitamin D3 aron nga madepensa ang aton siring nga kaugalingon. Subong mayaraman kita mayaraman sila sang Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga mayara sang vitamin D3. Mga produkto ini sang Life Extension Philippines nga halin si bang nga pungsod dala diri sa ton para katilaw man kita sa mga suplemento ngayon. Diri sa Bacolod na himutang sila diri sa may GA Esteban Building Lacson Street. Unhan diri man Burgos Lacson Streets mga kaaksyon para sa inyo sinikapusan libreng consultation sa mga medical doctors. Ang Life Extension nagapabalo man sa publiko nga maghalong man sa piki man. Damo gud piki subong na. May mga piki man nga Life Extension. Magbakal ka mo sa butika, may tatak ina nga LE sigurado nga original ina, no? So kung libod-libod piki man siya, may piki, gini batasan. Last 8:03, Action Radio, Philippine Standard Time. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Talagi lang kay mabasa kita si ban pa nga mga minsay makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad. Mayang gabi lang sa kay Madam Ima Yanson, naga-monitor subong monitor lang kami ni Masville Cubay, na Carlota City, si J.E. Sulatra, John Christian, kag Jen, salamat gid. Si Bindor, monitor man, Action Bright, good evening. Ang maitani ang CIDG o po ang DSWD, ang nagapanglista kag ang kapitan house to house dira mabalaan kung sino ang hindi qualified kag bawion ang ginhatag sa ila kag kasuhan rather damo na sa sobrang sap money, hindi lang kulang. Tani mo na galing kiti, kapitan gani mismo, subong gani kapitan no dili ka panawag agud akuan malang agud mag-clarify malang or ano bing tabo sini way man sa himuon nga tikang gani pusipos man para kun eleksyon ni halos akson mong tao bisan may COVID-19 guro ang pangamusta do di basta-basta mo. Ay sus ko, si Raul Antiporda naga-monitor man kabalya pag-greet lang action Braya Raul Antiporda ni sang silay tutok kinsimo. Salamat. Ivaniza Gilyang, good evening, Action Bri. Monitor lang kami di sa imo. Salamat, git. Raymond Barato, good evening, Action Bri. Monitor kami di sa Silay. Salamat, git. Nag-monitor man si Ariel Kabatak. Action Bri, good evening. Monitor kami di sa Balay. Great ko landa ang 5 ko kamakabataan ko, no? Si R. Janelle, R. Shem, Ariel Jr., Arlon, Arwen. Puro A, no? Puro timan mo. Kag si Zalde kag Pupoy Braca. Si Ariel and Nilida Kabatak of FJE Village. Salamat gid sa monitor. God bless man. Rosemary Agudo Abaw. Salamat. Okay, ang iba na basa ko na ni Kina. Rosemary Valles. Good evening, Sumbray. Monitor lang ko niya. Barangay Takuling. Stay safe lang na. God bless you all. Salamat. Si Madam Elizabeth Malaka Gamala. Salamat man. God bless. Si Milie Espino. Salamat man. Jedilyn Toledo, salamat man. Eddie Laos, sa Cane Town, Victorias. Siging alib na kamonitor man subong sa may country homes. Pamati sila ko ni Nerio Sibulat. Okay. Ang iban pakaronan ko sa aton sila nga pagpangalagad. Okay. Sadya subong ang kwan mo, ang mapabati-bati nga mga istorya diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Basahan ko na according to kawala kami nagalaptang information nga si Vice Governor Jeffrey Ferrer mag-transfer sa iya sa nga buto diri sa Bacolod, no? Tiway malikawan gin pamangkot sa media. Ma-transfer ko ni Vice diri sa Bacolod. Ang sabat ni Ferrer, siya daw kuya gana sa pamulitika subong mo may COVID-19. Amo ring anong unahon tadi politika o kon buligan tani nga madula si COVID-19.
Damo na to no kalayo pa man sa 2022 no. Nga istoryahan ti parti pamulitika. Siya alangan ma-resign ko iya sa pagka vice governor ko para lagyan nga mag-transfer sa Bacolod abi kon amo gyud man nagalagaw ang information. Siya way nakamatura na. Hindi ka mo sa gipatis na. Action firing line. Ay sus ko si COVID-19 kadamo na sa nagakalalastra pati mga relasyon sang mag-abyan kung kaysa pating mag-asawa nagilinaway pa kaya bana way kapuli nag-lockdown igumurahon at tos biyak balay Action firing line. ay COVID-19 pating politika subong sa Bacolod kag Negros di nagasalalamo ho. Actually una sini nagkomentar malang si Vice Governor Jeffrey Ferrer na konta ni bla unified ang mga decisions ano sang probinsya kag syudad sa Bacolod regarding sinibla sa mga GCQ, ECQ na mo nibla kung sa ano dapat ang status tadi kiti one island kita mo separate lang niya sa pang gobyerno ang syudad sa Bacolod kag Negros Occidental Lone District kita diri temo na may tagsa-tagsa bi ka mga panindugan tinaglabot sa point iya nga amo ni natabo ho may mga habuyanay sa mga istorya nga hindi manamit. Action firing line. Ay suskote ang bisan kita gani nagambal kita nga nga sagi kita ri ka binalbalanay si katemprano pas ni unahon tanan ni problema ni COVID-19 kung matumbalay tanan ni si COVID-19 hala ratratanay kabudas pamulitika. Action Brian Morden. Action firing line. Ay susko aning lugar sang nagapagreet sa akon dila Carlota ni mo nagakadlaw ni sumo nagala Carlota di topikota gakadlaw man si Vice Governor Jeffrey Ferrer. Ay susko las 8 dalagi lang aksyonan naon ko sa aksyon na na boso sa material mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. May gabi lang kay Madam Gileno, naga-monitor subong. Tuyo-toy siya ko nagkadlaw, ha? Sige lang malamang. Sige. Naga-monitor man subong mag-aksyon sa aton sa pagpangalagad. Ariyo, no? Si Herman Antoniega. Halin sa kay Madam Sobricaraya. Naga-monitor gid sa aton subong. Sige. Good evening, Action Bri. Okay. Nga masaylo pa yo si Vice Gov Ferrer how kay dumayo naman ang posisyon sa probinsya. Way gani, hindi siya kutsukutso na. Ang sitwasyon ta susko. Ano ini? Oh, timprano pano pero may nagapanagang na. Oh, may nagapanagang maway pa ka umpisa. Ang politika na lang ho. Duga sadya no sang nagligad to si former 3rd District Congressman Albi Benitez, nagwa man ang ngalan niya ang mga transfer sa Bacolod. Do mo nabla, no? Subong consultant sa probinsya sa Negros Occidental. Do ko namo ganyan Teres Bacolod daw. Si Juan Magani nagwa man tong ngalan niya si Abang Lingkod representative. Nalipat na lang ko sa ngalan ni Stephen Paduano. Gaginuwa ang mga ngalan mo damo gid gusto yung magtirada di sa syudad sa Bacolod damo. Gapanagang man ang kontra ang ari di daan. Jati pranuhon ta panisagang kay daw matraka disla. Kadlawan ta na lang ning politika, pero ang seryoso sa mga problema amo ning COVID-19 no. Dire ka mo anay seryoso sa COVID-19 kaga matudtuo di nga problema sang ekonomiya naton dire kag ang kinahanglanon sa publiko. Amo na itutukan tanay. Bailan ay pamulitika na. Susko panghaboy na sa basuran. Action firing line. Katemprano, panay ka premature nga mo niya ton diskasan gani mo. Bisa na ko lugot pa politika gani pero hindi man malikawan. Kaya kita sining kalibutan nga ini nagasandig ang aton siniyang adlaw-adlaw nga pagpangabuhi sa politika. Action firing line. Okay, sige. Last 8 Jazz Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba mga dalag ko nga balita gikan sa Kapitolyo Provincial Election Eden Aboso? Check na to niya. Kay ang probinsya may ara sang hingyoon kuno sa OWA ho sa mga ginapapauli nga mga OFWs kag iban pa diri sa aton. We don't talk na ng problem gid sini. Daw ka kwan pigado sa mga communication nila. Capital reports. Action Eden, good evening. Durag si Do ka ho?
Action Brian, nagpangabay sa Overseas Workers Welfare Administration si Attorney Refrando Diaz, Negros Occidental Provincial Administrator, nga tingubon Action Brian ang pagpauli sa mga overseas Filipino workers o kung mga stranded migrants agod ti magsanto man bala corruption by sa kadamuon sa mga hotel o convention houses rooms agod hindi mauyangan ang gasto sa ahensya subong man sang gobyerno probinsyal kay ti halimbawa Action by ni Diaz nga kung may ara gani 20 ka OFWs nga ipahamtang sa isa ka 50 ka room capacity nga mga pension house o kun hotel ginabayran sa gihapon Action by sa tagdumalahan sa mga tulugan o kung ginapabayran sa gihapon sa mga hotel o convention houses ang 30 ka mga kwarto nga wala iya magamit sa pihak nga wala ini sang may naga-occupy. Action Eden? Action Bright. Klarohon talaga sa isa ka hotel may ara sa 50 ka kwarto. So ang like for example nagtulog daw 20 lang. Ang the resto nga 30 way ginagamit bayran man to? Correct, Action Bright. Nga ahaw, sino na ginapabayran sang hotel. Sobra naman ang ila mo ning kapingado na sa sitwasyon ta manguyadi pag sa mo na nga inano mo naman. Anong rason nila para lang gid maka-income sila? Ano man? Iti amo na kuno Action Bright ang naistoryahan man kay di ba naibaloan ta ang OWA ang nagakontrata sang hotel o convention houses nga tulugan sa aton nga mga returning OFWs o kon mga stranded migrants naton. Kaya amo na Action Bright ang depende man kung sino ang nakontrata sang OWA kay ti ang OWA ang nagabayad Action Bright sa ilang accommodation. Nagpasugot man ang OWA sa amo ning negosasyon? Nagpasugot si Action Bright kay ti amo man ang nagakatabo subong kay ti pero naghambal si Attorney Diaz nga matamat na nila na kontrata man ang Go Hotel na kung pila na lang Action Bright ti sino kay Diaz hambalya na matamat nila kontrata na kung pila na lang ang occupied nga rooms amo na lang ang bayran pero nagtaas naman Action Bright ang rate. Maporte gid no? Porte negosyo gid mo. Way man. Negosyo. Yo, tay sa mo nga panahon dapat may intindihanay kita sa sitwasyon. Hindi kay i-grab tang mga opportunity abi makaangay sini mo na no man nga nga sitwasyon man. Biktima ta rin tanan-tanan. Kabay pa nga duda na kuno sampang sang uwan ni Action Eden. Yes, Action Bright, that's why nga tinagpangabay man si Diaz kay sa OWA. Nga tani bala ko may ara iparepatriate Action Bright tingbon man kay paratis kung amo na siya nga batch like 50 sila kabilog ibutang man sa 50 ka hotel para ara na lang ang ginahatag Action Bright nga kwarta o kung ginagasto man sang government kag sang OWA intact na lang yun Action Bright para lang yun 1:1 kumbaga ang ratio kung pila ang ilang yung pagwa amo gina Action Bright ang ginagastuhan. Galing kay Action Eden ang ilan nato nga ang ilang mga results sa mga quarantine nila na, ang ilang sa mga swab test dito, hindi na tingob Action Eden mo, nagadepende na sa inadlaw nga naga-status la sa Metro Manila mo. So, kung ipalakton mo din nga puro lang taga Negros, Bacolod, tanan-tanan, kumusta naman karon yung iban to nga probinsya nga malabyan sang barko nga hindi nga pwede ka drop by to. Amo nang ginahimo nga di ginautay-utay. Di dapat yung ginegosyo. Kung ako isugid, kung kay Presidente Rodrigo Duterte mo, nga dapat hindi ta mag-inamo siniya. Kung ano lang na istaran, amo na ng bayran ta, nag-usi kita sa kwarta sini. Correct man Action Bright. That's why isa man sa point ni Attorney Diaz, kaya di may kabudayan si hapon Action Bright ang komunikasyon sa tunga sang probinsya kag sa mga dito man bala Action Bright ahensya sa national na di magpadala di sila magpa-repatriate di sila Action Bright sa mga returning migrants wala sila gani kabalo kung pilagid exactly o kung pilagid ang ipadala kay ti una-una Action Bright ipadala sila nga communication maabot subong nga adlaw tani ang 88 ni sa mga wala na baloan kung pilagid ka taga Negros kung pila taga Bacolod na delay naman so buwas naman Action Bright kuno most probably maabot ang unang nga barko may isa pag Action Bright kuno nga magasunod naman pero suro kay Diaz
ang ikaduha nga barko wala labot sang maabot buwas nga may 88 ka sakay. Wala sila sang ideya kung pila pag ito'y action bray ang sakay kay kung madumduman ta nagligad nakigangot man kita kay Councilor Israel Salanga inugpadala kung manug-abot na abi ang barko buwas nga adlaw subong lang sila ka adlaw kabaton kung pila ka bilog kung sino pangalan pero wala sila kabalo sang whereabouts kung diin ni ang travel history diin ni taga diin ni sila diri sa Negros o kung sa Bacolod Action Bay. That's why nga although nga kung madumduman may ipadala to nagligad action by no nga letter ang ato di mga otoridad nga nagapangabay sang close communication o kung constant communication na daabi action by pero dubudlay do wala gid sa gihapon na sunod kay ang ato sa baylo action by ang aton yung mga officials dire nagapreparar lang sang ilaman nga pwede man mapreparar kag ma-offer sa aton nga mga returning OFWs sa kag kutob sa Makaya man sang probinsya pero initially ang mag-aabot buwas nga adlaw action by idiretso ni sila danay sa Yolanda House yung sa Provincial Healing Center dito sa Banwa sang Ibi Magalon action Galibog ang ulo ko kay way gida mai-assign ang taga OWADA nga amo magatutok sinisang pila kabilog nga Negrosanon nga magapauli di makapanawag dito sa Metro Manila dok budlay gid ni dok hapos naman ang subong way naman talaga gamit action eden sang telegrama nga magsulat to sila kag hulaton taplak bulan mga bot isa mo lang nakadial sang cellphone mo dira kang mapanawag to kung pilak bilog des la budlay gid action eden correct action bray amo man na pamangkot sang tanan kay the same agency man lang sila lain lang abi nga rehiyon pero nga may mga ano pa action bray no may mga lapses man bala kay tamaran kasi mga tawo no grabe kayo action bray kay ang Hambal Manila puwerte gid kadamo that's why ang iban bala action bray may ara kita na ibaloan nga ang mga manifesto bala nga ginapadala dire may mga pangalan lain gali iya ang mga nagsakay man gusto laguro tudloan tanis laguro mga taga Negros amo na pag kita nila to may gasulat na sila mo Negros bababutangan mo ala Negros butang mo sa Piakda tupad Bacolod sa Piakda Iloilo province of Iloilo City ako nga OFW taga din kuman Bacolod diri ko na isulat ngalan ko Bacolod budlay gina i-separate ang mga names sila na action eden correct action like we don't know kung anong problema gidto sa ginahalingan nga aga sinumbali no ang mga pangalan kag nagalain faction bray amo man din nato ni action eden wala gid nila ginatrabaho sang husto yang ilaw obra niya pawala gid niya pawala gining obra nila do wise lay labot sa katabo subong niya makon mo nga duman to nagabot sa Bacolod kabalog na gid sila nga kinanglanon galing nga magbutang sila sang hotel para sa mga seafarers nga to way gilagin preparahan kay kunuhay Bacolod preparado pero kung isipon mo gigiliak sundon tang guidelines siya sang interagency task force dapat ya ma-provide sila sang hotel pero pinabayaan lang nila kundi ginulan sang reklamo ding bulothoan gin preparar sa Bacolod alangan man nga Bacolod mismo bayad sa hotel da ginhulak pa gani action bray may magreklamo kag ti amo naman pag action ti nagkala disgrasya tong iban nagdoble kag nagdugay ang ila sini nga obra kay ti nagsulit way ko ga pangakig ya ako nya kadlaw pala na action eden wala pa taga pangakig action bray gamuno lang gamuno kay ko mangakig ko ginakumos ko ning akon ya dulunggan makita na nila sa Facebook Live. Pero pamati ang action Brian, si Attorney Ray Frando Diaz. Sa Ibi Magalona, kaya ipakabalo kung pinagid sila. Kung doon sa number nila, yung sunod pa sila sa hotel proportionate man ang number of rooms. Eh kung 20 mo na sila ako makabilog, butang pa sila sa hotel na good for 100. Yawan pa bayad just for a few number of people. Pero ang food ginabaydan equal to the number of rooms na ginabaydan sa OWA. Kaya ginabigot sa OWA ang asang hotel, ang bilog ng hotel para that's what I was telling OWA. Para hindi tayo mag-usip oras, hindi tayo mag-usip manpower, pag hotel room sa kwarta, we have to be able to send home damo kami, hindi ito gitay-gitay. Kasi nito mga nurses, lagi na rotation ko doon. Amat-amaton pa ka rin, bilis ang 1,000 OFW, sabi, sa lima sa pulo ko na kabatch matapos
pakuli din. Yung pagbainti na, hindi naglawig pa yun. Kabahin Action Bryce ang pagpahayag man ni Attorney Diaz. Tingnan ko na mo, Action Bryce, nagligad ni Semana, naki-update kita kung sila pang sa listahan, bala, may mga kinanlan pa i-repatriate, may arap Action Bryce sa 1,600, sobra pa. Kag nagamat-amat pa na Action Bryce, nagadamo, kahit kabalo, ang mga returning migrants, kag OFW, kung ano na nga mga numero ang ilapakigamutan, ano na mga email kadtuan para maka-fill up action kagati makatigayon nga makapauli diri sila sa Negros Occidental. Dito palandaan sa Metro Manila Action Eden kung gina-quarantine ni sila. Sa pag-quarantine to sila sa 14 Dias, ang mga ngalan nila nga kompleto nga spelling da kag addresses nila hindi gid nila ni makuha Action Eden sang OWA kag ano pa nga departamento ni Nga pwede tama na himuon within guro pila ka oras lang kung hungdon tagid. Kung ang OWA sa Metro Manila way naga-provide sa hustong information diri sa OWA sa Region 6 abi si Region 6 tutukan na ni magpanawag to kay nga problema iya ang mga probinsya kung paano ni sila tatapon no, di ba? Budlay gid. Correct. Action Bry, amo nang hambal sang iban kung naabot nga kung gaano na to sila o kung basi pag sulat nga lan amo na Pwede na kasimple gila mo singgitan sa tungada taga Bacolod linya di tanan, taga Negros Occidental linya di tanan, budlay gid na sa amo sina budlay biguro may batas abis la guro nga di pwede masunod kung si Kim Cho pa tibay ka na da din ka na, tingala kung nga nadula ka. Action Firing Line! Aming section Eden sa munguro ga udak sang kadlaw guro sa sige sa wakal oy na kuno islinya gali ho. Las 8:23. Ara ka na? Ikatado na lang sila guro sa classroom may batas. Kasa ano mara sa ayun, bot na lang. Di ka ay man Action Eden, no? Nga daw tudlo kita sa OWA. Pero ay kita gatudlo. Di mga suggestions malang niyaton. Kaya kabalo kalawig pa nga hampang tas ang COVID-19 Action Eden mo. So how many times na nga naglabot di nga ton sa mga OFWs? Ngayon mga mistakes kita Action Eden. Di sa mga sala nga, tuway pagid naton makorek ini, kung din tabi maagi nga mga buslot, agod maklaro nato ni tanan-tanan. Kung di ka magsala, do'y katatlo na ni kaapat. Nga pag-abot, ikatatlo. Manog-abot buwan. Okay, manog-abot. Kaya actually, ang information na-gather na kay Councilor Slayo Salanga nga nag-ugtas man to gani. Galing kini nga tao, duway gapakita nga nag-ugtas. Gapay posipos lang. Abalya, kay napato sila naghalin sa Metro Manila, kay may mga kargado, tos lang way lakalin kagabi. So dapat tonight tumaabot more sining hapon, no? So di ba sa sigurado sa 88 ni kung pilang Bacolod di, pilang Negros Occidental diriti. Sa Amusina, sa Marina da, pwede mga sa sulod barko da, pang singgitana, bang may ara man na microphone da mo. Please, kung sino mga taga Bacolod, linya ka mo di anay, or lista ka mo sa ngalan nyo di, ipasa to sa Marina sa Bacolod. Negros Occidental. Bacolod, singgit, hip hip. Hip hip, huray! Damo nagla. Taga Negros, hooray! Galing kay ti, ang Action Eden dito sa Metro Manila, ang nakilala nila ito Bacolod, abi, no? Magambal nga taga diin ka day, taga Bacolod. Kung din ka sa Bacolod, so si Palay. Do sakop na tanan. Do na suli daw nag-province of Bacolod. Gani daw mo sila ng tabla subong ka linawa di sila sa Bacolod kag probinsya. Sige, kabay pa nga makorek na kag nami tong ang hambal ni Attorney Diaz nga sulatan na ning OWA. Kalaw ay no, sulatan kay mo kag suguon kablay mo sa probinsya, ti namian ka muna. Kay para ma-adjust na Action Bry, kay para tibo intindihan na sila. Di ka namian ka na nga sulatan kay mo isang tao nga tadlungan nyo man ang obra nyo na, tinamian ka muna, trabaho nyo na, patudlo pa ka mo iya. May tanib lang akong ginpang assign na sila, hindi sila taga-uwa, halin sila bisa lain nga departamento, bigin butala na sila sa emergency nga situation, kinagro may rason nga mahangpan na sitwasyon nila, taga-uwa sila da, ano sila kabalo ni muon nila? Daw, hindi ko ginamasabat ka din, hindi ko taga-uwa. Yan, taga-Action Radio kaya? Kabalo ko Action Bry sa ako ni Moon niya. Tutod man, ano mo nang gagano ko kung ano ang sitwasyon ni man,
Sa kasi Kaya pikapilaran ni Action Bray mo, hindi man lang Negros Occidental ang ginapatigayunan, repatriate all over the Philippines. Amo na ang balko gani. May lapses na sila, dapat kabalo na sang himuon. Amo na ang balko ni. Tama na tong una nga nagsinala kay hindi kompleto ngalan or may ngalan man pero nagasinala pilang numbers abi okay na to. Suliton pagindaton, daw mo na bi do ka budlay ged. Once is enough. Oh. Two is too much. Oh, Andrea. Kabalo. Action firing line. Pilang adlaw man kurwoman gini sa action din mo. Hindi Purti mga. Sige, abay anta na pero congratulations ha. Salamat kay Attorney Diaz kay sulatan niya. Pero kung ako kung ako taga-uwa, may insulto ko na yung sa pag-isip sa mga mapuli, di ka magkuha ngalan lang, ginasugo ka, ginakorek pa taba? Action Brian Morden. Action firing line. Pero at least ginasulat ha. Oh, ginasulat. Hindi yung vocal. Hindi yung mato-mato lang. Ano naman? Hindi Sige ah. Gakadlaw ko bla, kay ka basic ka trabaho nga isipon lang plakbilog. Kag kuha ng ngalan ko sa lisin oni, kinanglan ka pa sulaton sa probinsya, sulatan sang mga public officials ta para i-correct ng trabaho mo kung luya, di ba? Correct. Pero kung pasugidon, Action Bray, ang dito sa nasyonal, smooth lang man ang kakatabo. Pero ang sa dalom ni gali, puro man reklamo, Action Bray. I mean, hindi reklamo, kundi sentimiento. Balda Kung anong nagakatabo. Sige, tagaan sila time Kaya base pagkakabalo ka, may nag-aabot lang ang mga OFWs. Doon di ko magsala, lapit 20,000 naman ng mga OFWs maabot sa Pilipinas mo. Kaya sa 20,000 na, bisan butante lang 3% sa aton dabi, kundi may mga 3,000 dabi. Puli dis Bacolod yung Negros. Tibod na yan, nag-islay kay 3,000 na naman, disla kaisip, pero sa 80 bilog. Basi, algebra siguro ay. Oo, may... Doon, alangan kita rin amon siya ni 1 times 1 amon nito. No kalaw ay na gini. No mo sik pa yung chimpong patudlo anay danay goro kung machotoray kasi pwede mo lang Action Bray no during the process makatuon na or dinatun-an Action Bray. Hindi man nila mabasol nga naghambal kita na di kiti may sayop gid man di ba? Amo gid dada. Ti hamak Action Bray may pila patudaan ka nakalinya. Pero ti nagambal si Attorney Diaz nga diri sa aton nga probinsya 900 na lang ka mga rapid testing kits ang may-ari kita diri. That's why nga ti ila man ginapangabay nga mahingagaw kag matapos ang biomolecular laboratory Action Bray sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Agud hindi na tayo kinahanglan sang rapid test kits. Bakit pwede na madiretso sa RT-PCR testing. Kahit kung ma-accredit nga laboratory, direct na diya dahil sa aton Action Bray. Hindi na kinahanglan nga ang mga swab test magsakay pa sa mga barko o kung aeroplano. Agud mahibaluan kung positive na ang isa ka pasyente or not. Risto ka rin Bacolod ya, kay may duwa na ka van diya nga swab test ng kargaya? Nan, ang mga Action Bray. Isa karon padayon pa man ang procurement sang probinsya sa mga machines kag iban pa kagamitan nga kinahanglanon kagati kung kompleto medyo kompleto na Action Bray pangabayo na Manila ang taga Research Institute for Tropical Medicine o kon RITM nga sila na ang ma-validate sila nang mausisa kung bala kompleto na ini okay na ini kag kung mag-apply sila accreditation sa DOH pasado naman Action Bray kag sa iban nga mga ahensya nga naga-approve or naga-accredit na Action Bray sang mga laboratory testing center sa palibot man sang Pilipinas. Kag hopefully Action Bray no, matigayon na ni kag matapos na kag ma-accredit gilayon Action Bray sang aton nga mga natungdan nga ahensya para hindi naman dibudlay sa aton. Pamatian Action Bray sa liwat si Attorney Ray Fernando Diaz. We have about 900 pieces of rapid test kits donations isa. Isa ka kit, isa ka tao. May man nag-abot pa kita, Attorney? Wala. Wala pa kita. Pero ang isa pa nga ginahingagaw is ang ating biomolecular lab. Once may-ari na tabi, I think ang rapid tests will no longer be that important. So, direkta na kita sa RT-PCR test considering kung controlled na yung testing,
ang holding time sa mga tao hindi na maglawig. Pati ang procurement agad na sige pa, no? Pero i-announce ang ligog kung ready na ta, mag-announce na kompleto na gid. Action Bray, additional naman ina, kumbaga, kung matigayon ini, additional achievement naman diri sa nato na IATF, ka-government, Kapitolyo Provincial diri sa aton. Pero do, kung makabati ka ba Action Bray sa amo na balita, do, hindi mo balaan kung malipay ka kay may bagong laboratory, abi makatesting sa mga virus. Pero at the same time, do, makahambal ka man nga do, grabe, no? May amo na nga gina-develop. Pangod nga, may amo na nga virus nga nag-exist sa palibot. Kung gusto mabatian nga may antibody, kuan na, bulong na black action eden, naman ang gusto ta ginahulat. Oo. Sa US, kuno meto na to Kabay pati Action Bray, kay di sa aton do, wala pa gid. Pero ang 50 million nga padya sa presidente, ara na natagyapon. Gani, man sa China, kuno, manghatag man tosla kuno kun ara na dayon, may ara na kuno abi, ang basang presidente nila to. Sila kung gani, unahan nyo lang inyo daanay, Oo. Gani man. Sagi ka mga susko, di ka mo nagkakatubang da sa inyo, siling nga helikoton da, sagi pa ka mo ka sugid-sugids na. Hambal sa isa, the action event, no, ni Sir Steve Artipice, bla. Ang mga employees kuno sang OWA diri sa Bacolod, mga bataon pa kag wala kuno experience kung paano i-manage ang OFW. Kaya kung ginbato na da sila, dapat tunan nilang trabaho nila no? Damo na bla kung bata pag man sila ti magpatubo na sa buot nila. Pero nami maning information, salamat gid sir, no? Sige pabalo mo kami diri nga mga bataon pa ni sila kuno, no? Si Action Eden bataon pa man pero magbalita ni do old school naman gani. Action firing line. Do 16 pa lang ko daan. Si Action An. Balita ko do si Sinta ha. Si Action An bata pa man ni. Si Action Dorel Cabato. Sa industriya, mga bata pa man kita sa industriya. Pero magwakal-wakal dito sa mga sisino, tigulang to di. Kaya nga ginatun-an naton. Action Ilray. Ari matutuon yung bata ini. Pero may mga bata na niya. Isa pa lang yung Sir Ilray, no? Isa pa lang, no? Isa pa lang ang bata. Okay. May kiga ako, May isa pa lang ka pa. Actually, din, salamat, Ged. Dali lang. Abi ko pamangkot mo bila ka bilog subang. Okay, Sir Elray na yan. Joke lang na yan kay Sir Elray. Hindi mo patami ay? Kung ang Action Bray, kung mga baguhan, gidman, they will look at the brighter side na lang. Or himuon nila oportunidad nga maka-gain sila sang experience. Kasi uli, bila kung matapos sa Action Bray, mabutang ni sa history, may isugid sila. Kumbaga, amo nang hambal sang iban. Dapat do your best. Why man na pa bata-bata, why man na pa gulang-gulang kung nagatuon timo, ka gusto mo yung maayuhon mong trabaho mo. Amo lang nakasimple da. Kaya bisan bata kapang edad mo kung nagsulod ka da, hilob naman na yung huna-huna mo action eden. Correct. Perfect. Okay, ayos. Good. Okay, 100 over 100. Diba? Mga kapamati karon sa aton, may machat naman din kakadlaw naman. Yes. Pero malingaw sila dapat. Wala tani Action Bray, ginalabutaw yaha ang COVID-19. Importante lang sang gamay nga mga kangisi-ngisi man tabala kay dumakabuang naging COVID-19 Action Bray. Hindi kay ang kwan ang ginabalita mo daw kanami ginman labutawon kay o kasimple nga mag-isip sang numero sang pila ka bilog kag bagkwa sa ngalan budlay na bla. Sa classroom may bata. Nakamani na ba si Kim Cho na damo na lang viewers niya kag views niya. Yan, ito tanawa ba na si Kim Cho Action Bray daw naging bash na siya, di ba? Gin-accept niya, gintunan niya, naning kamot sa kundi dula ka da. Action firing line. Okay, sige. Ano to kuno ning kamot na lang kuno to kay do maka Kim Cho na sa subong tsakto na may nga ihimplo to Action Eden ng obra mo na. Si Kim Cho to Action Eden. Nakuha. Doon gina-promote. Ang basa na doon gina-promote mo si Kim Cho. Hindi kung mag-Action Bray, ang hambal-bala nila nga, pangitaon mong nami sa laway. Amo na siya dapat Action Bray mo. Kaya para positive, optimistic lang Action Bray. Sa nawong nga mo ko ni, yawang ka di pangita sang nami
Isiotik ko lang simo kung din lang siya. Sige. Okay lang. Basi mabalaan mo nila karon basi ang isa mo kalibo ka viewers kasi mag-mail ba lahaw? Di pa patamig, iba na karon maugta sa mana. Oh. Sige. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Ida Naboso. Una sa balita ng sa action. Sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Last 8:36 galing ang lingaw lang tayo eleksyon na Ida Naboso. So muna, taga-uwada, klaruhan nyo man trabaho nyo. Kay probinsya taho, hindi nila huglaho, kita mo masulat na lang sila gani para lang nga magtarong ng trabaho man nila di Saton dis Negros. Kay Dres Bacolod na naka-assign din nga konsihal sa pagbaton sa mga OFWs, kaugtas man, Councilor Israel Salanga. Gahi po sa ring pobre nga councilor ngini pero gugtas man kahungalan kag numero sang pila pabuton din hindi may balaan. Yung preparation bala, amo na ginang balaton preparation bala kung paano i-preparar ini kiti OFW ni sila i-stay pa ni sila for 14 days iya sang quarantine nila da pagkatapos daw nagainalang-alang yung mga official tinis Negros sa Bacolod. Action Firing Line. Ang rason permi communication muna daw kahapos na malang subong sang aton nga dimensions kabuhi tas klibutan. Pwede ka gani ka istorya sang imo sini, pwede ka gani ka video da sang imo sini pamilya bisan nagatrabaho ka nagarado ka na, pwede ka naka-video gani para makitaan ka to sa piya ka kalibutan subong yaw sa pagpabalo di sang uwa kon pilak bilog mabot di daw budlay gid. Pinano nga sitwasyon niya man. Ang iban ka pinalagyo na lang gani ho, kung hindi maisipan. Kaya abinaway matadala sa isip niya, pulita. Action Firing Line. Last 8:37, ulay hunon ko na lang seksyon Daily Salazar balita gikan sa Bacolod City Hall mga kaksyon. Kay ari porte maning balita seksyon Daily Salazar diri sa syudad sa Bacolod subong yang gabi mga kaksyon. May update ni siya parti sa isa tubalak ka nag-positive patient number 11 subong iya naka-recover na, no? Bati mayo gid nga balita, no? Idugang tanag karon action Dale kag ang iban pa nga balita gikan sa Bacolod City Hall Actionan. Goods na? Okay, sige. Sige, dali gid lang ano. Action Radio City Hall Report. Action Dale, good evening. Siyempre sa mga balita natin gikan sa Bacolod City Hall, kinasang hapon nagpatigayon sang consultative meeting ang komitiba ni Councilor Dindo Ramos bilang chairman sang Committee on Transportation sa Sangguniang Panglungsod. Upod ni Action Bray sa meeting ining mga transportation sector no diri sa may siyudad sa Bacolod nga nagpabutyag sang pila nila ka mga concerns Action Bryan angot sa mga policies nga ginapatuman no nga nagapekto man sila sa idalom sang General Community Quarantine. So kainay sa dito sa ginrace ni Sir Diego Malacad sang Undok ining gininsis kini Action Bray nga nagapangayo gid no ang LTFRB sang special permit nga kinahanglan nila mag-apply kay ang Bacolod City under GCQ suno sa iya sa guidelines Action Bryan sang gobyerno nasyonal kinahanglan ang mga PUVs magkuha sang special permit sa LTFRB Region 6 para mangin legal ang ila sini nga pag-operate sa idalom sang GCQ Action Bryan. So kay Councilor Dindo Ramos, pwede malanggali maka-apply online wala sang bayad Action Bryan sa pagkuha sa ning special permit no. Once makakuha ka na sang special permit, hatagan ka man Action Bryan sang taripa no. Sunod diri kay Councilor Ramos nga mo ni siya ang fare matrix under GCQ. So 9 pesos and 50 centavos para sa first 4 kilometers kag 1.50 pesos ang dugang for succeeding kilometer Action Bryan. 1.50 Action Dale, no? 1.50 for example nakalapaw ka na sa 4 kilometers so ang sunod dati 1.50 ang additional Action Bryan para no applicable diri sa may Region 6 so sunod diri kay Councilor Ramos ining mga operators amo ni sila mag-apply sa special permit libre man lang via online kag sunod kay Councilor Ramos gin pasiguro man siya ni LTFRB Regional Director Richard Osmeña wala sang operation nga patigayonon no ang otoridad especially ang LTO maghatagan sang tion no ining mga operators nga mag-process sa ila sining special permit ug galing Action Bray wala sang clear no nga petsa kun astasan o ang duration nga makakuha ang tanan nga mga PUV drivers diri sa mga syudad sa Bacolod sang special permit nga ginatawag mo ni siya ang guideline or kabahin sang requirement nga ginset sang gobyerno national
National Action Bayan. So no saya kay Councilor Ramos tay halos tanan diri nga mga PUV sa Bacolod may mga divider naman kag nag-comply man Action Bayan sa 50% no nga seating capacity kag temo ni ang mga preventive measures magbutang dira sang alcohol para malikawan ang paglaptas sang COVID-19. Aling palihag ni City Councilor Dindo Ramos. Sa special permit, ginagaan sila sa allowance sa LTO, sa LTFRB na mag-comply, no? Kag why anay massive apprehension considering ang aton nga concern base ang aton mga pasahero masanded. So hindi ba ta gusto nga maapektahan ang negosyo, maapektahan ang ila obra, kag syempre bag umalan ni ganin makaginawa aton mga drivers dakpo naman sila. Pero required yun yung special permit under GCQ areas. Oo, special permit, that is a requirement of the LTFRB. Although nga ako ganin nga tingala ko nga may special permit considering nga ang ilaya pagkabiyahian ng ila man franchise area. Mas special permit ka lang tani kung buwa ka, pero to we cannot argue with the national directive ng national government agency na sila, so hindi man ta kasilingan hindi na siya. National IATF or LTFRB Central Office? Ng national LTFRB. Okay. So, bali, how to process, Councilor, and the requirements? Online lang gid, nang pwede ma-process. Kag just a matter of one day, pwede na sila ma-aprobahan according to the regional director. Since wala ka natin yung office sa Bacolod? Oo, ay sila di office. Oh, ano ito na ORCR? ORCR, insurance, samula na. Kada yun, pag i-check nila kung ang franchise, okay. With regards sa area, Councilor? Ang fare matrix nila is 9 pesos for the first 4 kilometers, kag 150 for the next succeeding kilometer. Mag-on siya or daan? Mag-on siya pagbo during the amulani kay kinakita mi lang 50% lang ang pwede nga masakay nila. But di siya mag-take effect kung wala tarifa? Oo, wala tarifa. Kag ang tarifa maabot lang kung mag-add siya special permit i-attach ang tarifa. Okay, so as of now, hindi mas laban ako 960. Nang do ka budlay lang kung mag-ano da, kung ano gid, pero basta or intindihan. Oo, intindihan na lang kasi daw nakaluluoy man sa driver. Nga na-approve naman nga muna tungod nga gina-consider man ang ilang flight. So ara na niya sa pasero kung sa driver kung ano nila na pag resolve sila da. Pero pinaka namin gid may tarifa sila. Action Brian nabatian si Councilor Dindo Ramos daw hindi mamal Action Brian kung bala pwede nakapanukot sa 950 ang mga driver nga wala pa sang tarifa ti amo na gani no sining COVID-19 crisis tinambal man tong intindihan na lang no between driver kag sang pasahero since hindi man full capacity ang mga passengers nga makasakay sa isa ka pampubliko nga salakyan Action Brian. Sa iban nga balita gikan sa Bacolod City Hall, ginkuha naton diri sang assessment si Vice Mayor Sid Familiaran since kahapon nga adlaw amo gini Action Brian pinakauna nga adlaw nga ang GCQ nabutang bala sa weekday o kung Lunes nga adlaw since sang May 16 Sabado nga adlaw hindi pa man niya makuha ang overall picture kung ano ang nagaluntad no diri sa mga syudad sa Bacolod. Si Vice Mayor Sid Familiaran ang chairman sa Bacolod IATF ang naglibot diri sa mga syudad kag sunod si Action Brian daw nagtaas ang iya sini nga BP matapos makitaan ang pila ka mga GCQ violations lakip na diri ang social distancing Action Brian. Suno siya ti ka magpadayon ining mga pamatasan sang mga Bacolod non ti mangin useless ang mga tikang gin obra previously sang lokal nga panguluhan sang syudad sa Bacolod Action Brian. Ti amo na gani knock on wood suno siya nga hindi lang magtaas ang mga COVID-19 cases diri sa mga syudad Action Brian. Iya madirigin panomdom sa mga motels mga nag-offer sa mga short time no nga mga establishment ining mga hotels man pension kag mga Action Brian nga under EO number 35 the Mayor Bing hindi pa sila allowed nga mag-operate Action Brian except no magluwas kung may mga long-term agreement or lawig niya bala nga mga contract grabe ang isa ka tawo nga magatiner siya sa sini nga accommodation establishment no kami inagurong kuan daw border na gid abi gro ti way kada mahimo pero nang solo short time lang yang overnight gro ti bawal Action Day yes, Action Brian bawal no and ma-observe naton diri sa mga syudad ang iban diri close pero reportedly may iba naman nga nag-offer sang short time tingin nga nag-open bala Action Brian ang ila sini nga mga baral naging butang before do naging panghukas da so sa kay Vice Familiaran giya naging pa-check do kay Lieutenant Colonel Ariel Pico para ma-investigahan man kag ma-remind man nga bawal sila nga mag-operate under GCQ. Digid kahulat pangkasuhan maginamos hindi niya pwede Action Day mo
Kay may mga taxi drivers man siyang Brian nga naghatag manabi no sa mga statement na nagadulong wala ang mga report no nga nagdangat man sa aton kag sa mga city officials. Mayo na testingan gid sulod sa mga official tabla nang sakay man sa taxi bla from balaan gid kun open o kun hindi kag pang tagaan gid penalidad kung may ara gid man. Precaution Brian, kaya ang violation sinitik umahatagan sang warning dira abi may due process te possibly ang ila sining permit to operate action Brian ma-revoke o kon i-cancel sa Bacolod City. Ano ang assessment ni Vice Mayor Sid Familiaran? Yesterday, Vice, nakalibot ka sa Bacolod, Vice? Well, nakalibot ka na hindi sa kabibit kaya sa violators. Disappointed actually, action there of what's happening. Ang end result, sina sa gobyerno, kamanggiya po pablagan. So with the kind of attitude na ginapakita sa aton pumuluyo, ang aton efforts, ang aton sacrifices, lantaw ko will be useless in the next weeks to come. Okay. Anong mga common violations? Wala, kanan ay, kung mabalik ni si Juan, kadamo na tabi asymptomatic wala sa kabalo, so, tinakunod, ikabay pang hindi lang. Ang mga pension house, motels, Vice, mga court ni Bala, Vice, makaiban daw nag-operate daw? Are they allowed under GCQ? Well, under the guidelines, hindi ka pwede, even hotels. Unless, may mga exceptions ng hotels, no? Partially open, pwede ka sa open kung may mga long-term agreements ka. So, may mga reports, in fact, ko to kay Colonel Tico. So, close ka sila, Vice? Yes, sa previous na directive, pwede sila ka-open, basta pag-puni sa buong secure, sila ka-open. National na action nila. They belong to category 4 with regards sa business industry nga type. Correct na siya, actually. Kung sila guro, nalipat sila kayo sa nagigado, pwede sila ka-open mo. Ngayon na matian ng chairman sa Bacolod IATF, si Vice Mayor Elcida Familiaran. So, ining mga hotels, mga inns, mga motel, nabilong sila sa category 4, which means non-operation sa ilang sining negosyo under sa GCQ, kangay man sa mga barbershop, mga salon, mga fitness gym, kagiban pang mayara bala sang close contact sa duwadra ka mga persona. Action Brian. Kulol ba ato sa ambal niya siya basi magbalik tanay sa muni-muni muna asymptomatic ng iban bausos ko palayo action din. Kaya dito sa Cavite Action Brian, daw nagbalik sila sa ECQ to, kaya matapos nga nagdinaguso sa mall man ang ila sininga mga pumuluyo. Aring good news Action Brian, kaya matapos nga naka-recover na ang isa sa mga OFW nga damlag lang nag-positive sa COVID-19. Sa pinaka-latest nga advisory ang ginpagawa sa DOH Region 6, recovered na ang status ni patient number 11 sa siyudad sa Bacolod. Isa ka 42 anyos kinalaki, residente sa barangay Villamonte, pero naka-facility quarantine pa siya Action Brian. So ini siya ang ikapito na naka-recover sa COVID-19 diri sa mga syudad sa Bacolod. So out of 12 ka mga COVID-19 cases, pipila ang naka-recover Action Brian, 3 napatay kag may 2 pa ka returning OFW nga nagapabilin na positive sa COVID-19 kag ginahulat pa ang ila sining second swab test or ang result Action Brian sa pinaka-latest nga pagkuha sila sang sining swab specimen Action Brian. So, out of 12, 7 na naka-recover sa COVID-19, 3 napatay, kag may 2 pa, nagapabilin nga positibo sa virus. Mga update, balitagikan sa Bacolod City Government Standard ang action niyo. Action, dahil Salazar, una sa balita, una sa action, sa Bacolod Action Radio. Action Brian Morden, Action Firing Line. Salamat Action Dale Salazar, balita gikan sa syudad sang Bacolod. May bukas ka mga motel, may mga pension houses pa nga bukas. Subong na may gamay panilag sa sitwasyon ba? May mga court pa, may mga, ay nanong mga tao. Iniabi pang sirad inyo na anay. Ano ganyan ginadali inyo how? Sa mga short time na action do pilam lang kabilog ng inyong empleyado da. Kung way sa may gasuloda, do way man guro gasto na, kaya di man mausik ng inyo sili nga tubig kag kuryente nyo da, aircon nyo da, di ba? Sa gigig kamo kadali. Hindi man nigro magambal ang Vice Mayor takon way kabaton sang reports. Di may ara sang nagpanugid nga taxi driver. Action Firing Line. Abal sa taxi sa kagi kuya dulong sulod sa Muniho. Utro man tong nagsulod sa lodging house. Way gig kamo inano way
Do mga hangul-hangul yung mga tunto nila. Action firing line. Puro yagaba. Las 8:50. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Agapas yung banwa, mabugnaw nga hangin agadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso ginaton sa inyo mga kaaksyon ang DTX 500. No? Amoning makabulig dira para makapanubo ang mataas ninyong sugar. Ugalion na ito ng pag-inom sang DTX 500. Kami tatlo ini ka anti-diabetic properties. Charantin nga nagapanubo sang glucose dira. Bisin nga nagakontrolar sang imo sining blood sugar. Kag polypeptide nga may kaangay sang epekto sang insulin mga kaksyon ining DTX 500. Sa imo sining pag-exercise, hindi ka magkalipat nga mag-DTX 500 gid sa matag adlaw nga tanan. Kaya siya nagatinlo sang dugo kada gasilhig sang impurities kag toxins dira sa atay. Ini man ang nagabulig panubo sang blood sugar bangod sang organic compounds nga na-mention ta kina nga bisina. Para mag-stay active kag healthy imo sining kagalingon, mag DTX 500 na mga ka-aksyon. Aksyon Brian Morgan, Aksyon Firing Line. May kabilang kay Nay Bilen Salao, naga-monitor na sa Matrion.
Araman si Annalyn Kagaykay, or Kayakay, sorry, Agustin Torres. Action Brian, sir, grabe gidya ang traffic. Abi namon na adaniven ang salakyan sa Bacolod, hindi gali. Ang Bacolod ya, wala na siya, na? Kuha na siya dito lang na sa magsulod kri sa Bacolod nga hindi ka taga Negros. Aha. Ang may nagasala di siya. Dakal-dakal mo nina, salamat gida. No? Shout out lang ko no sa yabana nga si Mr. Johnny Dakal-dakal dira sa Waipurok Estivites kuno barangay Bagong Silang DSB. I'm watching now from Jeddah, Saudi Arabia. Stay at home. Keep safe everyone. Kumusta ka mo da? Si Jean Salcedo naman naga-monitor sa Sirimat Tinion. Dira ko na sa may barangay Tabaw, Baybay, San Enrique. Naga-monitor sila, nagatutok git. Elmer Almorato, no? Sa La Carlota, naga-monitor man. Jovan LV, salamat. Agustin Torres. Araman si Sheila Comoda Mizono. Emerson de la Torre, Alma Lopez, si Madam Celeste Pineda Glenda. Sa OWA, kisa wala gid klaro. Bisan, diin lang. Kita mo na, may nag-agree sa ito. Joanne Miller, Raman, good evening. Action Brian Monitor, kami diya, kagbata sa patunan nila kung ano ang pamalakad. Gani man. Oh. Action Brian, ang Action Eden, watching live sa Rosario Heights. Good evening. And ginatamad na sila Action kay wala man. Akig ang iba, no? Good evening, Action Brian Bao. Nakita ko man ng bauti salamat, gid. Guwapa ko no kay Action Eden, salamat, gid. Hello, good evening, Action Brian. World, solid kami ang listener diriya. Salamat kay Madam Chilendra. Christian Roa, sa La Carlota, Taglia. If Smart Rio Salcedo, salamat man sa pag-monitor. Okay, sige. Sa ingo pang oras pag-aksyon sa aton sini nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpahuna Action Rex Cantong, Station Manager Action na Magbanwa. Sa technical side, we have Action Elmar Manera, upod pa Action El Rey Dotilios. Sa News Center, we have Action Ann Defensor. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kag inyo naman nabatian ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati tabwas sa magyapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden. Nagapasalamat gid sa inyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio!